Minutos sa kaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombohanay sa udto sa Gyapon diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules Hunyo 8 tuig 2022. Sa Gyapon ini si Bombo Chama Blanco Hover. Ang mga balita kag topiko karon nga tutukan naton ining pagpasaka sang kaso batok iya sa suspitsado nga nagpatay sa kay Apol Jane Castellano, ining commercial sex worker nga ginlutang sa ulo sa Dalan Ledesma sang tinalikdan sini iyang kagahon. Ang suspitsado diri gintumod sa aton sa mga kapulisan nga nagahingalan sa kay John Louis Macoge. John Louis Macoge sang Rima Rizal. Samtang sa pagpangusisa sa Bombo News Team ining nasapuan nga patay sa distrito iya sa Arevalo, may kasubong nga tato sa certain John Louis Macoge. Ang dugang nga mga impormasyon karon sa aton sini pa nga pagapangalagad aton sini nga igaplastar diri sa pagapangalagad sa Bombohanay sa udto kay do kasubong iya karon nga nagalantaw o kung nagapamati ikaw sang drama sa radyo kung matamo ining istorya sang serye sang pagkasapo sa mga patay diri iya sa syudad sang Iloilo. No, nagaangot-angot kuno ni bayba sa Mag-Iloy dito iya sa may distrito sa Arevalo, paglutang patay sa Apol Castellano sa may Dalan Ledesma kag pagkasapo patay no sa sining persona nga ang mga tato niya kasubong man sa mga tato ni John Louis Macoge. Sa aton sining mga kabumbo, dugang pang mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagapangalagad opisyal sa post office ginpabumbo, ginaakusaran nga nagapangusyoso sa mga sulat. Sa dugang pang mga impormasyon sa aton sining pagapangalagad kaso sang theft kag robbery sa probinsya sa Iloilo nagnubo. Samtang subong naman nga adlaw deadline sa submission sang SOSE. Sa aton sining mga kandidato nagdaog man o kon nalutos sa tinalikdan sining eleksyon sa Mayo 9. Lakip na diri karon Iloilo City Dog Pound na tala na o kon lapit na lang iya nga mahuman. Mga balita kag impormasyon tutukan ta ini sa pagpalayag sa Bombohanay sa udto. Balikan tang detalye sini pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit ka balita nasyonal kaupo naman sa Bombo News Center. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira enterococcus. Isda na naitala dyan sa bahagi po ng Sorsogon na lason. Nagkaroon ng fish kill at dahil daw yan sa abo mula sa Bulkang Bulusan ayon sa BFAR. Accuracy naman ng 2022 elections tumaas pa sa 99.95% ayon yan sa COMELEC.
Mahigit 61 million pesos na halaga ng shabu na sabat ng PNP sa Parañaque City. Yung drug suspect nanlaban umano at nasawi sa operasyon. Sa ating international news, karagdagang $1.5 billion na tulong para sa Ukraine inanunsyo ng World Bank. At sa ating balitang palakasan, Nonito the Filipino Flash Donaire ay wala na daw dapat pang patunayan at magre-retiro na ayon sa kanyang tatay na si Nonito o Nonito Senior, kaugnay pa rin ho ng katatapos na laban ng kanyang anak. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX na nasa 11 volcanic earthquakes ang naitala pa rin dyan sa Bulusan Volcano sa lalawigan ng Sorsogon sa nakalipas na 24 na oras. Mas mataas ito kumpara sa 7 volcanic earthquakes na naiulat noong araw hunang Martes. Sinabi ng PBOX na umabot sa 200 metro ang taas ng plumes mula ho sa crater ng bulkan. Mas mataas din yan kumpara sa 150 meters na naitala naman noong nakalipas na araw. Ang bulkan ay nagbuga ng 1,421 na tonelada ng sulfur dioxide. Nananatili rin ito na nasa ilalim ng Alert Level 1. At dahil dito ay pinagbabawal pa rin mga kabombo ng PBOX ang pagpasok doon sa 4 na kilometrong itinuturing na danger zone, permanent danger zone. At ganun din yung extended danger zone. Hindi rin ho pinapayagan ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Nauna nang nakaranas ng ashfall mula ho sa bulkan ang mga munisipalidad ng Huban, Kasiguran at maging ang bahagi po ng Irusin. Kaugnay naman sa nasabing balita, may mga isda na laso naman ng abo mula sa Bulkang Bulusan. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Legazpi. Bombo Jane, libo-libong mga isda ang natuklasang nangamatay matapos ang pagsabog ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon nitong linggo lamang. Sinasabing nalason ng ibinagsak na abo mula sa naturang bulkan. Yes, Bombo Rufa. Sapa at Buraburan. Ayan. Bombo Dennis? Yes, oo. Nagkakaroon ng problema doon sa signal. Anyway, nakikita namin yung mga data na pinadala ninyo at yung footage. Malawak ba itong saklaw nitong fish kill na ito, Bombo Rufa? Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Information Officer Noni Inulva sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, nasa 100,000 piso ang halaga ng paunang pinsala pa lamang ito na na-assess ng tanggapan sa ilang fish pond o umaabot ng 5,000 tilapia na nasa harvestable size na sana. May ilang backyard fish ponds pang susuriin habang nagsagawa na rin ng water quality assessment maging sa ilang ilog lalo na sa Sorsogon Bay. Nakatakdang iproseso ang resulta nito ngayong araw. Sinabi pa ni Inulva nagkakaproblema ho yung signal doon sa area, mga kabombo. Oras natin, 2 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Maya-maya kukunin uli natin yung linya dyan ho sa bahagi ng Kabikulan dahil importante na malaman ho natin yung status ng mga katubigan dyan para sa safety na rin ng atin mga kababayan na kumakain ng isda at ganun din yung iba pang mga produktong nahahango mula sa mga apektadong lugar ng ashfall, mga kabombo. At i-check muli natin yung linya mula ho dyan sa bahagi ng Sorsogon. Samantala, sa iba pang mga balita, inanunsyo ng Commission on Elections o COMELEC na umakyat na sa 99.95% ang average accuracy rate. Ito ay para sa nagdaang 2022 national and local elections. Yan ay halos perfect ang resulta at ito ay alinsunod ho sa ginawang random manual audit. At hinggil nga doon sa mga boto para sa national at local level po yan. Ayon sa poll body, ang average accuracy rate ay mula sa percentage rate sa kada posisyon bilang addends o yung pagdaragdag
sa pagkatapos nito ay saka naman hinahati ito sa 6 na bahagi. Ang running accuracy rate nung nakaraang halalan, ito ho yung mga sumusunod. Para sa pagkapresidente, yung naging resulta ho ay 99.98%. At sa pagka-vice presidente ay meron namang 99.97%. Sa mga senador, naitala ang accuracy rate na 99.98%. Para naman sa party list groups, merong 99.86%. Yung sa House of Representatives, may accuracy rate na 99.98%. Doon naman sa mayoralty level, meron hong naitalang 99.97% ang Commission on Elections. Sa dagdag pang balita, si incoming DTI Secretary Pascual tiniyak ang tulong sa mga maliliit na negosyante na apektado ng pandemya. May pag-uulat si Bombo Gerald ulit. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, naniniwala itong incoming Department of Trade and Industry Secretary na si Alfredo Fred Pascual na madali lamang naman daw bumangon itong mga maliliit na negosyo ng pinadapa ng pandemya na nagsimula noong taong 2020. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Pascual na noong panahon ng pandemic ay nakuha pa rin namang makabangon itong mga maliliit na negosyo. Ito ay sa pamamagitan daw ng paghahanap ng mga negosyante ng ibang mapagkakakitaan at para makabawi sila kahit sa kalagitnaan pa rin ng panahon ng pandemic. Kasunod dito, tiniyak naman ni Pascual na sa kanyang pag-upo bilang DTI Chief ay pagtutunan niya ng pansin na itong maliliit na negosyo na naapektuhan noong panahon ng pandemic. Kaugnay niyan, narito pa ang tinig ni DTI Secretary Alfredo Fred Pascual, incoming DTI Secretary. May mga tinamaan, hindi naman lahat. So yung mga ilan na natamaan at kailangan magsimula uli. Ang unang-una natin kailangan ayusin dyan ay yung working capital nila. Yung pwede nilang puunan sa araw-araw nilang negosyo. Meron naman tayo dyan yung Small Business Corporation na ginagawa yan. At hanggang 80,000 ang natatandaan kong ibinibigay na pautang. Yun ang kailangang, yung sa mga micro enterprises, parang ano yan hand to mouth, o bawat araw nagiging challenge sa kanila, kaya kailangan sa umpisa ng araw meron silang kapital at yun ang gagamitin. Kumukha ng mga nagtitinda sa palengke, yung mga may iba pang klaseng tindahan o may mga services na ginagawa. So ang importante, hindi sila ubusan ng pagkukunan ng working capital, yung pera na gagamitin, na paikutin sa araw-araw. Incoming DTI Secretary Alfredo Fred Pascual. Dito naman sa panayam natin dito sa isang negosyante sa Pasay City, Dennis Bombo Jane, na si Aling Carmen Garcia. Bagamat hindi naman daw totally apektado talaga yung kanyang negosyo ng panahon ng pandemic, pero ramdam nila itong pagbaba ng benta nila noong panahon ng Aling Carmen sa papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos dahil masyado mataas yung presyo ng mga bilihin. Kaya nahihirapan din silang magbenta dito sa kanilang pwesto dahil sobrang taas ng presyo ng kanilang inaangkat na mga produkto. At narito naman yung panayam natin kay Aling Carmen Garcia na isang negosyante dito sa Pasay City. Lalo na sa mga ganitong mga paninda, sana bababa. Kasi hindi kaya ng masay pagka parang umano na kasi kami sa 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 mga mall, ganun na ang price. So dapat parang kayang-kaya ng masa. Babaan nila. Noong pandemic po, yung paninda niyo dito, may bumibili ba? May bumili naman sir kasi yung iba dito essential. Essential siya. Essential naman. Electric fan, kailangan nun kasi kasagsagan yung mainit ang panahon. So maraming bumili. Yung sa mga, kasi yung mga gasto, marami sir.
May time ba na parang na-feel nyo na malulugi na kayo? Mukhang hindi naman. Hindi naman. Hindi naman sir, pero ang kita, bumaba talaga. Mm-mm. Pero hindi umabot na talagang Malulugi. malulugi. Sa isang negosyante. So tama yung sinasabi ni DTI, incoming DTI Secretary Pascual na madali lamang makarecover itong mga ganitong uri ng negosyo. At dito kasi pagtatanong natin kanina, Bombo Dennis, talagang medyo mahal nga yung presyo dito, kagaya na rin lamang sa mga mall. Kagaya itong electric fan na ito, maliit, cute na electric fan, Bombo Dennis, na 700 to. So halos kapantay ng mga mabibili sa mga mall, yung mga pangmayaman na mall, yung talagang pinupuntahan ng ating mga kababayan. So ang hiling nitong mga tindera ngayon ay baan sana ng presyo ng mga ito dahil apektado rin sila kapag mataas yung presyo, yung benta nila medyo matubal din, Bombo Dennis, Bombo Jay. Ano yan, Bombo Gerald? Yan ba ay inangkat nila sa ibang bansa o yan ay produkto din dito sa Pilipinas? Bagsakan yung, kumbaga, volume yung kuha nila, Bombo Gerald? Meron yung galing sa ibang bansa. Nakita natin na meron din yung mga talagang sariling atin na mga paninda nila, Bombo Dennis. At kung magtatanong ka talaga, halos pareho lang, Bombo Dennis, yung presyo doon sa mga mall. Kaya ito yung isa sa mga nakikita nilang rason kung bakit hanggang sa ngayon ay medyo matumal yung kanilang paninda dito ngayon dahil apektado pa rin pandemic at mataas yung presyo talaga ng mga bilihin na, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald Di Unet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At mga kabombo, kunin muna natin muli yung linya dyan ho sa Kabikulan, ano? Sapagkat importante, may nangangamatay na isda. So, ito'y importante ho para dun sa mga kababayan natin sa kalusugan ho, ano? Dahil dyan sa naitalang fish kill, bunsod ng pagsabog ng Bulkang Bulusan. Nagbabalik sa linya si Bombo Rufa Lusada ng Bombo Radio Legazpi. Yes, Bombo Dennis, libo-libo ang mga isda ang natuklasang nangamatay matapos ang pagsabog ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. 2 barangay sa bayan ng Huban ang nagtamo ng malaking pinsala sa fisheries sector, partikular na ang Puting Sapa at Buraburan. Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol Information Officer Noni Inulva sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi, nasa 100,000 pesos ang halaga ng paunang pinsala pa lamang na na-assess ng tanggapan sa ilang fish pond pa lamang o umaabot sa 5,000 tilapia na nasa harvestable size na sana. May ilang backyard fish ponds pang susuriin habang nagsagawa na rin ng water quality assessment maging sa ilang ilog lalo na sa Sorsogon Bay. Nakatakdang iproseso ang resulta nito ngayong araw. Sinabi pa ni Inulva na bukas naman sa restocking ng tilapia fingerlings pero kailangan muna umanong makatiyak na nasa normal range na ang chemical parameters ng tubig. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni BIFAR Bicol Information Officer Noni Inulva. Medyo nakula ang damage, amounting to 100,000. May stock siyang 5,000 na tilapia na nasa harvestable sizes. Samantala, nasa Buraburan din ngayon ang mga tauhan ng Department of Agriculture o DA Bicol kagaya ng isinagawa kahapon sa Barangay Puting Sapa. Nilalayan ng mga ito na magbigay ng animal emergency response upang maibsan ang stress na idinulot sa mga alagang hayop ng pagputok ng Bulkang Bulusan. Bombo Dennis. Okay, Bombo Rufa, isang tanong lang, ano? Bumuhos yung ulan itong nakalipas na mga oras. Nakatulong ba ito, Bombo Rufa, para dun sa mga apektado ng ashfall dyan sa lalawigan ng Sorsogon? Actually, Bombo Dennis, ito yung hinihintay ng ating mga kababayan doon sa lalawigan ng Sorsogon dahil mas mapapadali umano ang isinasagawang paglilinis, lalo na doon sa mga bagsak ng abo. Dahil sa ngayon, yung ilan sa ating mga kababayan, pala, mano-mano ang ginagawa dahil hindi pa nakakapasok sa kanilang lugar itong mga nagsasagawa ng flashing operations. Sige, maraming salamat, Bombo Rufa.
Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Rafael Lozada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Samantala, mahigit 61 million pesos na halaga ng illegal na droga ang nasa bato ng mga otoridad dyan sa Parañaque City. Maki-update tayo kay Bombo Annalise Soberano. Umaabot sa 61.2 million pesos halaga ng umano'y shabu ang nasabat na matauhan ng PNP Drug Enforcement Group kasama ang iba pang PNP units sa ikinasang buy-bust operation bandang 9:30 kagabi sa may bahagi ng Enrique Factor Road, Barangay Don Galo, Parañaque City. Mismong si PNP DEG Director Brigadier General Randy Peralta ang nanguna sa nasabing operasyon. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay PNP DEG Deputy Director for Administration, Colonel Marlu Martinez, kanyang sinabi na nagresulta sa armadong pakikipaglaban ang naging dahilan sa pagkasawi ng isang drug suspect na nakilalang si Jo Marie Orjales alias Roger, habang nakatakas naman ang isang suspect na si Arturo Santos Jr. alias Pugo. Sa nasabing operasyon, nakumpiska ng mga otoridad ang nasa 9 na kilo ng white crystalline substance na umano'y methamphetamine, hydrochloride o mas kilalang shabu. Isang sasakyan, traveling bag, isang caliber 45 pistol at budel money na 1 milyong piso. Nabatid na mga suspect ay mga kilalang well-known distributors ng illegal drugs na konektado sa MIK siblings at GIB Group. Modus ng grupo, nilalagay ng mga ito ang illegal na droga sa mga humidifier, air fryer at iba pang mga appliances. Siniguro naman ni Colonel Martinez na magpapatuloy ang PDEG sa kanilang trabaho at misyon, linisin ang mga komunidad laban sa illegal na droga. Pakinggan natin ang pahayag ni Colonel Marlu Martinez sa panayam ng Bombo Radio. Ito pong yung operation po natin kagabi, yung buy-bust operation natin is konektado po to sa mga naunang operation natin, kung matandaan natin nung March 12 yata yun o 22. May isang operation tayo, and sa mga ganong paraan kasi nakakakuha tayo ng mga information na dikit-dikit na yun na nakikipag-deal tayo ang ating mga pusher buyer. So kahapon nga, actually for more than a week itong hindi matuloy-tuloy na buy-bust operation na to Kumbaga iwas-iwas yung mga illegalista hanggang kagabi na tuloy. So palipat-lipat ng hanggang nagkasundo nga na bibili tayo yung pusher buyer natin. Nung nasa bilihan process na, may pagkakataon kasi na maramdaman nila na otoridad yung kadil nila. Bumunot ng baril, nakikipagbarilan, then sa kasawiang palad, nasawi yung suspect natin. Kasama ito sa mga sinusubaybayan natin ng mga big time distributors. We know na ang Metro Manila kasi dikit-dikit ang market nila kung saan sila pwedeng makabenta, Metro Manila and Region 3, Region 4, yung mga karatig bayan ng Metro Manila. Yun po ang AOR nila talaga. Pahayag ni Colonel Marlu Martinez sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga Kastar Nation, 4 na araw ho bago ang pagdiriwang ng ating kasarinlan. Alam nyo ba na ang Pilipinas ang isa kung hindi man sa pinakamahigpit na bansang may batas ukol ho sa paggamit ng watawat? Batay sa Republic Act No. 8491 o kilala bilang Flag and Heraldic Code of the Philippines, bawal magsuot ng damit o mga kagamitan na sumisimbolo sa watawat, lalo na kung gagamitin ho ito sa hindi angkop na paglalaro o kaya naman ay iba pang aktibidad. Ang sino mang mapapatunayan ng naturang paglabag sa batas ay may kaakibat ho itong multa 5,000 piso hanggang 20,000 piso o kaya naman ay pagkakakulong ng hindi lalagpas sa 1 taon. Maliban sa mahigpit na mga patakaran ukol ho sa paggamit ng watawat o mga kahalintulad ho nito, bawal din na kantahin ng hindi wasto ang ating pambansang awit ng Pilipinas na pinamagatang Lupang Hinirang.
Samantala mga kabombo, kuha pa tayo ng ulat sapagkat itong Palasyo Malacanang nagpaliwanag ho dun sa tumataas na bilang ng mga pamilyang nagugutom sa bansa. Lumabas ho kasi ito sa survey. Alamin natin ang reaksyon dyan ng Palasyo Malacanang sa ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo J, nagpaliwanag ngayon ang Malacanang kaugnay sa paglobo pa ng mga bilang ng mga Pilipinong nagugutom sa ating bansa. Batay sa pinakabago na Social Weather Station Survey, nagsasabi na pumapalo na sa mahigit 12 milyong Pilipino ang nakaranas ng kagutuman. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanara na ito ay resulta ng mga nangyayari sa labas ng bansa rin, gaya ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo dahil sa giyera sa Ukraine at Russia na siya namang nagbibigay dahilan para tumaas ang presyo ng mga pangunahing produkto gaya ng pagkain. Ayon pa kay Danara, nandyan din yung mga inaasahan o mga naranasan natin na mga kalamidad gaya ng mga bagyo at pagbaha na sumira sa mga pananim at ilan pang mga produkto. Pero ayon kay Andanara, na patuloy ang ginagawa ng Duterte administration para ito'y matugunan ang problema sa kagutuman sa pamamagitan ng mga alternatibo o kaya mga inisyatibo, mga programa para ito'y matugunan gaya na lamang na kanilang pagpapababa sa presyo ng mga pangunahing bilihin. At narito pa ang dagdag na bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Martin Andanara. Tumaas po ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa nangyayari ngayon sa Russia at sa Ukraine. Kaugnay nito, patuloy nating tinutugunan ang issue ng kagutuman. Kung inyong matatandaan po, mga kababayan, nilikha ni Pangulong Duterte ang Interagency Task Force on Zero Hunger sa pamagitan ng Executive Order number 101 noong January 2020. Kasama sa ating initiatives ang gulayan sa barangay at sa pamayanan programs at iba pang livelihood projects para mabawasan ang kagutuman. Kaya naman, bagaman may pagtaas sa bilang ng mga pamilyang Pilipino na nakakaranas ng gutom, mas mababa pa rin ng 12.2% ngayong Abril sa 16% nung huling bahagi ng 2020. Agi ng pahayag ni Secretary Martin Andanara. Sa naturang survey ay tinanong ang 1,200 mga respondents sa kanilang kung nakakaranas ba sila ng kagutuman. So ito ay voluntary na pagsagot. So yun ang lumalabas na resulta ng SWS survey. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ng isang opisyal ng Department of Energy na ang pagtaas ng presyo ng petrolyo na naging pabigat sa mga motorista at public utility vehicle drivers ay inaasahang magpapatuloy pa sa susunod na mga linggo. Sinabi ni Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na wala silang nakikitang anumang kaganapan na maaring makabawi agad sa serye ng pagtaas ng presyo. Binanggit ni Abad na ang pagbabawal ng European Union laban sa pag-angkat ng langis mula sa Russia ang isa sa potensyal na naging dahilan ng pagtaas ng demand para sa gasolina sa panahon ng tag-araw sa Northern Hemisphere at ang patuloy naman na salungatan ng Ukraine at Russia ang dahilan din ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon pa sa kanya, ang tatlong naunang rollback ay dahil sa kamakailan na lockdown dun sa Beijing at Shanghai sa bahagi ng China kung saan ay bumaba ang demand sa mga produktong petrolyo. Samantala, pinaagapan ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Department of the Interior and Local Government ang pagsusuri at pagsusumite ng listahan ng mga dapat makatanggap ng fuel subsidy. Ito ang panawagan ng senadora sa harap ng bantang transport strike ng mga public utility vehicle drivers at operators sa oras na hindi maaksyonan ng pamahalaan ang problema sa walang prenong oil price hike.
Ayon pa sa senador, ang mabagal na pagtugon ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan ang nagtutulak sa transportation sector para maglunsad ng transport strike. Base pa sa datos, aabot na sa 250,000 operators at drivers na ang nakatanggap ng subsidy mula sa kabuang 264,000 na target beneficiaries ng programa. Sa ngayon, wala pang naisusumiting listahan ng mga beripikadong tricycle drivers at operators para sa ilang programa ng pamahalaan. Samantala, nais ng National Task Force o NTF against COVID-19 na makakuha ng hindi bababa sa 70 milyong Pilipino na magiging fully vaccinated laban sa COVID-19 bago matapos ang Duterte administration. Yan ay sa Hunyo 30. Sinabi ni NTF Chief Implementer at Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. na ang kanilang target ay base sa data na nakalap ng National Vaccination Operations Center o NVOC. Ang mga numero ng NVOC ay nagpakita ng average na 4 na linggo na bakunahan na isinagawa sa bansa para sa unang dose ay nasa 321,000 mahigit, habang 242,000 mahigit naman sa pangalawang dose. At ang ibinigay sa karaniwang mga parehong panahon as of June 6, mayroon hong kabuuan na 74,000 o 74,221,490 Filipinos ang nakatanggap na ng kanilang unang dose, habang 69.5 million na mga individual naman ang ganap na nabakunahan laban sa COVID-19. Nauna nang itinakda ng gobyerno ang target na ganap na mabakunahan ng 70 milyon sa pagtatapos naman ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman, sinabi ng presidente ng NVOC na si Dr. Mirna Kabutahe na magiging masaya sila kung maabot nila ang 77 million na ipinaliwanag nga nitong si Galvez na ang orihinal na layunin talaga ng gobyerno ay mabakunahan ang 70 million Filipinos batay ho dun sa National Vaccination Plan. Gayunman, ang bilang na ito ay nadagdagan sa 90 million dahil na rin sa pagpapadala ng mga bagong variant o naitatala na mga kaso ng bagong variant sa pamamagitan ho ng mga pagsusuri, pati na yung sub-variant ng Omicron at kamakailan ay natuklasan na rin sa ating bansa. Bombo International News. Inanunsyo ng World Bank ang karagdagang $1.5 billion na tulong para sa Ukraine. Dahil dito umabot na sa higit $4 billion ang support package nito. Ang bagong financing ay gagamitin nito bilang pambayad ng sahod para sa gobyerno at mga social worker. Sinabi naman ng development lender sa isang payag na sa mga bagong pondo, nasa halos $2 billion ang naibigay sa ngayon. Tiniyak naman ni World Bank President David Malpass na patuloy na magbibigay ng suporta ang World Bank sa Ukraine at sa mga tao nito sa harap ng patuloy na digmaan. Nauna nang sinabi ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na ang kanyang gobyerno ay nangangailangan nito ng kabuuang $7 billion sa isang buwan na tulong upang patuloy na gumana. Bombo Sports News. Mainit na rin pinag-uusapan ang naging laban ni Nonito the Filipino Plus Donaire doon sa katunggaling Japanese boxer na si Naoya Inoue. Ano kayang plano ng kampo ni Donaire kaugnay ho doon sa mga panawagang magretiro na ito? Narito ang ulat ng Bombo Radio Jensen. Wala nang dapat pang patunayan si Pinoy Boxing Champion Nonito Donaire Jr. matapos matalo sa unification fight kagabi laban kay Japanese boxer Naoya Inoue. Ito ang pahayag ng ama na si Nonito Dodong Donaire Sr. nang makapanayam ng Bombo Radio Jensen kung saan sinabi nitong paritiruhin na ang anak dahil sa posibleng peligro na aabutin pa sa boxing. Kagabi matapos ang laban, kaagad kinumusta ni Dudong ang anak na tinugunan umano na tanggap ang pagkatalo laban sa binansagang The Monster ng bansang Japan. Ayon sa boxing coach, marami umanong nakita nitong pagkakamali sa anak. Una, bistado ni Inoue ang pamatay suntok nito. Kaya umiilag habang hindi naman sumusuntok si Donaire hanggang tinamaan ng solid pansa sa panga. Sa round 1, nakita nito na gustong patumbahin ni Donaire Jr. ang kalaban kaya't walang binitiwang suntok. Dapat anya umatras kaagad si Donaire matapos tamaan at dapat din na lumuhod habang binibilangan ng referee para makapagpahinga o di kaya matapos tamaan kaagad yapusin ang kalaban para kukuha ng hangin. Bababa ba siya, kung aakyat pa ba siya sa ring. Pero kung sa akin lang, gusto ko nang magretiro na siya.
para naman ma-enjoy na yung mga anak niya naman lumalaki na. Kailangan niya rin i-enjoy na muna niya yun. Kung gusto niya pa rin lumaban, so nasa kanila mag-asawa na yun. Pero sa akin lang, dapat na mag-rhetoric. Kasi wala na, nothing to prove. Wala na. Open ano na siya, tawag dito, Hall of Famer na yan. Nalaman na plano umano ni Rizal ang coach ni Nonito Jr. na labanan si Paul Butler para makuha ang belt na hawak ng nasabing boxer. Ulat mula rito sa Bombo Radio General Santos, Bombo Bigalano para sa Pamsi Radio ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jansan Basta Radio. Bombo! Ang sports news ay hatid sa inyo ng Cherry Pearl. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Unto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ka po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kaya aton sining iyang istoryahan kag i-plaster dire ang latest na information sa sining mga insidente nga nagkalinabo diri sa syudad sa Iloilo. Ina may kantanan sa paggalutang patay sa Kayapo Jane Castellano. Sang tinalikdan sining kagahon nga kung sa diente punduhan ini siya sang riding in tandem kagagin tiro sa ulo sa malapit nga distansya. Sandig diri sa pagpangusisa karon sa Bombo News Team. May suspect nga gintumod ang police station na number 1 nga amo karon ang nagatutok sa sining investigasyon. Kaga ini silang may pasakana sang kaso. Si Bombo Sinamariswelan may follow-up report. May kantanan sa sininggin patigayon kagina nga press conference sa police station number 1. Nagatubang dito ang station commander kag ang duha sini ka mga investigador nga nagatutok sa sining kaso. Ang pamangkot sa karon ano tuya ang insidente sa bahin karon sang Arevalo. Sa aton sining mga kabombo hatagan ko na kamungaan sang jutay sining mga impormasyon. Ining press conference para ginamang ini orga soluminti ini sa insidente nga nagtabo sa Dalan Ledesma sang tinalikdan siniya nga kagahon. Ang update sa distrito sang Arevalo, we have this confirmation nga may we have this information nga may confirmation na nagikan sa mga himata sang sining nasapuan bangkay sa distrito sang Arevalo. Aton sinikirong nga pag-usisaon ining mga impormasyon, si Bombo Sinamariswelan may follow-up report. Bombo, please come in. Ginpa sa kaanasang Iloilo City Police Station 1 o kon ining Iloilo City proper police station with the police major Sheila May Sangrines ang suspect no nga nagapatay o kon nagluthang patay kay Apple Jane Castillo. Ini siya ang isa ka commercial sex worker nga ginluthang patay kaagahon sang Lunes ini siya Bombo Chomp sa may area sang Valeria kag Ledesma Street. So background sa din nahibaluan nga ining si Apple Jane ang involvement no sa illegal nga droga and gin-confirman sang Iloilo City Police Station 1 nga ang pangalan sang ilang sinigagin pasakaan sang kaso amo ini si John Louis Maguque. Si John Louis Maguque amo man siya ang nagagwa nga pangalan ukon pareha siya kumbaga sa sang lalaki nga nasapuan kaina lang sa may bahin sang barangay Suok, Arevalo. But as to PNP, sa bahin sa Philippine National Police, wala pa sang confirmation as to the identity sang lalaki nga nasapuan sa barangay Suok, Arevalo, kagina sang aga. So balik kita sa kaso, naging pasaka na sa suspect nga si John Louis Maguque. Kaso ina siya nga murder, so riding in tandem suspect ini sa mayara pa sang isa nga wala pa nakilalaan sang katapos sang PNP. So paano ini siya nakilala? So base sa investigation sang Iloilo City Police Station 1, pahayag diri ni Police Major Sheila May Sangrines kag ang kaupdanan niya nga duwa pa ka mga investigador no sang amuman nga police station, nakilala nila si John Louis Maguque nga amo ang suspect, amo gini siya ang nagluthang no
ang nagtiro gid mismo sa kay Apple Jane Castillo bangod man sa mga ginpagwa nga impormasyon sa nga mga witnesses ukon ang yara mismo sa lugar kagalakip na ang live-in partner sining ni Apple Jane Castillo. So as to the background sang relationship abi sang ining suspect Apple Jane Castillo, hindi kay Castellano? Castillo. All right, I stand corrected kay Castellano hambal ko. Castillo, Apple Jane Castillo ang biktima. All right. As to a background no sang sining suspect kaga sang ni Apple Jane nga ni pahayag nga close gid ni sila abi Bombo Champ kay ang idugang naton nga ini ambi si John Louis ini siya no yes si JL Macuge related man siya or pamilya ni siya sang ginbaybas ng Galasudad sa may bahin sang Arevalo. Kay ini si Apple ang subject dito sa baybas sa Arevalo nga mag-iloy ini siya friends man ni sila. Kay parehas ini sila sang trabaho nga mga commercial sex worker. So amo ni nga natumod man sa mga witnesses kag sang live-in partner nga amo ni si John Louis ang nagalutang patay sa kay Apple Jane Castillo. So amo na so far no kag ang motibo naman niya sa paggalutang patay kay Apple Jane una na naton nga naplastar man diri Bombo Champ nga angot sa illegal nga droga. Una gina siya nga gintutukan sang ICPO o kon sang Iloilo City Police Office kag subong ang ginalantaw gid is ang pagbalos revenge. Amo gina siya ang ginalantaw nga pinaka rason sa paglutang. Revenge kay bangod nga si Apple Castillo ang nagpadala sang minsay or nagkontak sa Mag-Iloy nga may ara sang customer. So nagkakitaay na dito iya sa may motel sa distrito sang Arevalo kag pag-abot dito baybas na gari kay puser buyer to nga pulis ang nagatubang sa ila. So ginkalain sang buot ni JL Macuge nga anak sang bayi kag sa Mag-Iloy ito nga ginbaybas amo ni nga nagbalo sa pinagi sa paglutang kay Apple Castillo. Amo sining istorya nga nagadalagan karon Bombo Sina. Yes sir, correct Bombo Champ. Alright. Sa ang base man sa investigation amo ginaya ang pagbalot ni John Louis no. Ang ginalantaw diri kaaki gid mo kay wala man suno kay major sang Greenes ang involvement ining si Apple Bay or si John Louis sa anuman powerful nga mga drug groups diri sa syudad sang Iloilo kundi dumot lagi diya kag kaaki sa natabo iya nga drug bypass operation nga do si Apple ang tudlo or si Apple ang nanginway no nga nadakpan ang iya Iloy kag ang iya siniyang nga utod. Alright. So na-present sa kagaina sa press conference so aton pamatian Bombo Champ sa aton mga kabombo ang ang press con kagin patigayon sang Iloilo City Police Station 1. All right. Are, ipabati naton ining press conference nga ginpatigayon ni Police Major Sheila May Sangrines. Lakip na diri ang duwa ka mga investigador nga nagtutok sa kaso iya sa pagpatay sa kay Apple Castillo. Klarohon tani ang press conference is all about sa kung sino ang suspect, paano natumod ang suspect, kag kung ano ang motibo. Ari, ang press conference kagayna dito sa may Hall of Justice with the Police Major Sheila May Sangrines kag ang duha ka mga investigador nga nagtutok sining kaso. Ilonggo nga nagasubaybay sang aton nga kon ano nang pinaka-latest nga update no sang aton kaso diri nga latest nga kaso naton diri sa City Proper District sa diin may isa kita ka insidente sang shooting no nga involving sang aton nga commercial sex worker. Sa tanan nga yari diri kag sa mga naga-monitor sa aton live ang inyong alagad Major Sheila May Acanto Sangrines wala liwan ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, of course under sa leadership sang aton City Director Colonel Leo Teham Batiles, and joining me sa press con subong aga diri live sa Hall of Justice ang akon pinakamapisan nga Chief Investigator sang Station 1 si PSSG Alberto Espinosa. Kaming personally nag-supervise ang tracker team para matumod naton kung sino ang sa likod
sang pagtiro patay sa aton nga commercial sex worker dira sa bahin sa nga aton area sa City Proper District, particularly sa Ledesma. And of course, siya gid ni ang aton nga investigator on case, mapisan maupod kag gwapuhon ko nga investigador, laliwan si Staff Sergeant Mandy Ligada. Well, kapasalamat kita sa Ginoo, sa tanan nga mga witnesses nga nakuha naton, sa mga pumuluyo, sa mga kaupdanan ni Apple nga biktima naton, sa mga barangay officials naton, sa inyo sa katapusang media nga nag-provide sa mga information para matumod naton ang suspetsado kag ang sa likod sa pagtiro patay kay Apple, no? And officially this morning kapasalamat kita nga nakapatigayon na kita nga makapasaka sang kaso nga murder sa aton nga suspetsado. Now, as to the details kung sino ting aton ginpasakaan, pila ka bilog, I'll give you the pleasure, the floor para nga makapamangkot sa aton nga chief investigator kag sa aton investigator on case. Siguro isa-isahon ta lang para mangin klaro, and kung napamangkot na para hindi na magkuhan, medyo follow up na lang kita, no, para simultaneous ang aton nga interview. So sinong mauna? Wait, dali lang. So ang rule naton siguro pakilala tanay kung din kita nga media, and then we will require siguro anay isa ka pamangkot, isa ka follow up, then proceed kita sa next. Okay? Para nga mangin tawhay kag medyo klaro ang aton nga kuha. Sir Cedric Anona from Action Radio Iloilo. Sino sir ang ipasaka naton kaso sir nga nagpatay? Base sa investigation naton sir, nakakuha kita sang 3 ka witnesses. Una nga witness, amuna nagatag sa aton sang clue nga nakahatag sang persons of interest kung paano kita na kaimbestiga. Kagang person of interest naton nga ina, amo na nakatag sa aton sang sang sirkumstansya nga ebidensya batok sa suspect. Pagkatapos nakakuha kita sang isa pag witness nga eyewitness gid sang natabo ara gid siya. Nga nag-corroborate gid ang mga statement nila nga ang suspect amo gid ang natiro. Sir Dane Raffles, sir from Radyo Bandera. Ano ang pangalan sir sa 3 ka suspect sir? Ang suspect naton mga na-identify, isa lang gid ang naton na-identify. Sino pangalan sir? Sino gani? Nagasaot kita, pwede plus na ron sa Ang pangalan sa aton nga suspect amo si John Louis Makuge y Sibilia, alias GL. 23 anyos nga pangidaron kag single kag residente sa barangay Rima Rizal. Follow up sir, amo tong nasapuan kay nasa Soka Rebalo. Hindi pa kami sir makahatag sang sabat nga ina kay tungod why kami kay imbestiga didto kag focus kami sa pagfile sang kaso kag tapos ang amon nga filing sang kaso ni naka-ready na nito kahapon, kaso na abtan lang kami sang time bala nga sarado na ang ano. Medyo nauli lang kami kagapon file tungod nga ginanganangan pa namon ang death certificate. But unfortunately, wala gid ngagaw pero nakakuha kami sa medical legal report nga gin-declare na siya nga dead on arrival sa sabi nito. So again, i-emphasize na guro sang aton IOC nga ang aton suspetsyado is si So bali ang ginpasakaan ta diri sang kaso nga murder si John Police Staff Sergeant Alberto Espinosa. 23 anyos and single residente sang Rima Rizal. And then may isa kita ka suspect duha ni sila. So still unidentified, John Doe lang anay. Ang duha sa ano ni silang participation nila? So ang duha isa gunman and then ang isa upo lang accomplice sa crime. Sir, ang ini nga pagpatay kay Apon mahangot ta ini sa pagbaybas dito sa miligan nga inadlaw sa Arivalo. Let me answer, no? Si Ma'am. The interview, we will answer siguro sa amon nga kaso sa shooting incident. Kay wala pa man kami to idea to sang ila to yang operations dito. So ang amon abi dirigid kami nag-concentrate as of this time
ang pag-establish namon kung sino niya ang nagkuhan kay Apple, no, nagtiro patay. Ma'am, paano ang gunman, ma'am? Siya gunman? According sa ginsumpaan nga mga judicial affidavit sang amon witnesses, of course, dako ang bulig sang aton chief investigator ni Sergeant Espinosa, na positively na-identify gid nila nga ang aton nga na-identify nga suspect nga ni siya gid ang nagtiro. Paano na-identify, ma'am? Are, gin-mention niya. Paano na-identify natin, sir, base sa mga witness kay kilala din nila na ang Yes, Sandera dyan. Ang tapos, may ara pagi kami nga mga witnesses na duwa-duwa pa maghatag sang ilang sworn statement. Ginakumbinsi pa namon nga maghatag sila sang sworn statement kag idugang pa ang Pero as to identity, si suspect naton nga naging sumpahan sang aton nga ara gid dito sa area man, the same man ang ginatudlo nila. It's just that may isa lang kapanindog nga nag-execute sang judicial affidavit niya. And ang the rest nagsungka man sa aton sa station, tungod nga daw may kadlok ginakonbinsi pa namon, galang-alang sila for security reasons ang ila pamilya nga mag-execute man. Nevertheless, sa tatlo ka witnesses, di bala Sergeant Ligata, bastante naman kita sa pag-file. Bastante ang ato na ang ila affidavit, ma'am. Ano ba mga ebidensya, ma'am, nga siya ginang nagadto aside sa mga witnesses? So far, positive identification, kwansang witnesses, and other pa mga circumstantial corroborative evidence na katipon man kita. Okay, ma'am, first interview natin, ma'am, ang ginahambal natin is, ang ginasundan natin na motibo is illegal drugs. From this point of time, susubong, ma'am, ano na subong ang gulo? Okay. Nga nakonekta sa... Well, hindi man malayo actually ang ginsundan namon. So ang issue sa illegal nga drugs, amo to ang naghatag sa aton sang lead, no? Lead kag nagiya sa aton para matumod naton ang motibo sang pagpatay, which is madiscuss siguro sang aton investigador ang sabahin sang motibo. Sir, ano ang motibo, sir, sa pagpatay sa suspect, sir? Revenge. Pagtimalos. Pagtimalos. Paano ka kambal na pagtimalos? Pwede tama elaborate. Okay. Si Chip na lang, Basta nang tanay si Chief ha. Paano namin ang video ni Sir Wade? Tungod sa na establish naton nga pagtimalos ang pagpatay kay tungod ang biktima naton ginakusaran sang suspect nga nagpadakop didto sa duwa ka Mag-Iloy. Amo nga do naakig siya ang suspect naton base man sa aton nga mga witnesses, amo na nga ginplanuhan niya gid patay. Sir, anong relation, sir, sa ato suspect sa Mag-Iloy? Bata siya kagang utod niya ang insa. Let me add some more. Siguro dira na lang guro anay kami malimit gid in terms sa background because officially na file naman ang kaso, but again klaruhon ta nga ang aton una initial to nga pag-responde sa crime scene nga ti issue sang illegal nga droga kag sa personal revenge kon balikon ta. Ang issue sang illegal nga droga dito kita nagsugod bisigar, and then hasta malabot naton ang pinaka-main nga motibo nagdala sa aton nga revenge or pagtimalos. So pasalamat man kita kay ti paagi sa pagbinuligay man naton sa Station 1, even sa aton city director nga fully nagsuporta man sa aton, nagpabulig man sa aton sini build up sang kaso para ma-determine naton ang perpetrator. So amo ni nga naton nalabot naton nga wala liwan ng suspect naton nagpatay kay Apple kundi ang utod or himata didto sa gin-subject sang drug operation sang Arevalo. Ma'am, paano ginakilala ang suspect nga si GL na sang sining mga witnesses naton, close sila? Ara to sila sa area. Pero paano hindi na kami siya, ma'am? positively na identify sang suspect na kay lapit sa area. Lapit gid sa tiro patay sa position sa biktima. And kilala man nila because si Apple ang Mag-Iloy dito sa Arevalo, si nanay to dira na da siya gastayman mo. Wala pa, amo na siya ang ginatumod sang aton investigador ni Sergeant Espinosa nga John Doe pa nga isa. Ma'am, for moment, ma'am, kaya may initial information nga
ang victim nga nasapon patay sa Arevalo is same person saging pasakaan naton sang kaso. What will happen? Well, hindi man ko kano sinakay ti nagpakigangot nakita sining aga pagkabalot sang balita sa Arevalo. So far wala may ano no, may anglo-anggid ko no nga mga features pero ti personally why namo nakita kay diri kita nag-focus and ang aton city director nagmuno mga may amo na siya nga mga ma-report dito. So galing subong ang ginaanugid ni Arevalo according sa ila is ginaangan nila ang pamilya nga positively maka-identify kag baka kilala gid or baka confirm kung ang aton nga nga suspetsado is the same person sa ila na sapuan nga patay sa bungaga. Kung sa tion ma-confirm ma'am, ano nga kaso ma'am ang iya pagatubangon? Ay murder ang gid-file namon nga kaso subong. Ma'am, granting siya gid man abito ang sa Arevalo kag ginigifile niyo sang kaso. Ano naman ang motibo gid nantaw as spokesperson sa kay CPO sa pagpatay abito kay GL kung siya gid man to? Well, hindi na kita guro ka komentar kay sa bahin sang pagpanalawsaw naton sa background kag ano ni no ang mga sa mga kun ano pa man impormasyon regarding sa aton suspetsado may mga nagsululod gagin subject naton sa validation kag sa ano man confirmation may mga information man nga tiangot ba ni siya sa pagduso sang illegal nga droga no Okay. But again ti mga report man lang na padayon man naton nga ginapadalman kapin pa nga tiyang upod nito nga ay pakita sang identity nga kabig naton nga isa ka jando hindi pa naton ma-determinar sa karon. Consider nga case closed na rin siya. Well, ginatan-aw naton nga ti ang amo niya bisan papaano this is a step nga makahatag na hustisya kun mapamatud-an sa korte nga ti siya gid man ni nagtiro patay kay bilang babaye ara kita sa aton distrito na tabuina apisar nga kung ano man ang involvement or ano man ang background sang aton nga victim. All right. Bobosi? Nabatian ang press conference nga ginapatigayon ni Police Major Shalamay Sangrines kaupod si Police Staff Sergeant Manze Ligada and Police Staff Sergeant Alberto Espinosa ang Chief Investigator sang ICPS-1 kag ang si Sir Ligada ang investigator on case no sa kaso ni Apple Jane Castillo Bombocham. So alright. Rundown kita na iliwat para sa mga kabumbo naton kay budlay kon na mag-mix klada karon ng mga impormasyon. Ang Police Station number 1 pinagi sa mando sang City Director ni Police Colonel Leo Batiles. Nagmando si Colonel Batiles nga tutukan ining kaso nga pagluthang patay sa kay Apple Castillo nga isa ka commercial sex worker. Kaya ang pagpatay sa iya duway na balasang damo pa nga istorya, way man siya makapalagyo, so on and so forth. Ang plastada sinadiri nga ti target lock na bala kilala gid siya nga siya ang target, siya ang palatyon, no? That is why nga ang pagpatay sa iya kay ti bumbusin na kung mag-riding in tandem ka, makita mo ang subject. Sandig man iya sa mga pila ka mga reports nga ato na sininga nasa lapo, may mga nagakaigo nga distansya eh. For example, 1 ka metro, 2 ka metro, ginatiro. Pero this time, ang plastada sa pagpatay kay Apple, ginpalapitan siya kag gintiro. So, sa mo sining sirkumstansya, makakonclude kita nga ang nagtiro kay Apple, kilala niya. Ang nagtiro kay Apple, kilala niya si Apple. Vice versa. Kilala man ni Apple ang nagtiro sa iya, kay kung hindi ito kilala, bumbusina, granting, nga ti, nakapanugid na ini siya sa iya sining abyan, sa iya live-in partner, nga do palatyon na siya, do may mapatay sa iya, dapat nangin ano na to siya eh. Dapat kung saan pa bla, nangin paranoid na siya nga every time nga may makita siya nga tawo nga kung sino itong mapalapit sa iya, kag hindi niya kilala, ang iya siniiya nga natural nga mangin reaction, mapalayo. Pero sa musad tungo gada, why na siya kapalagyo, why siya nakapalayo? Subot silingon, kilala niya ang nagtiro sa iya. But hindi kita makakonclude dire nga si JL na to mismo.
or si JL Gidman to, JL Makuge ang aton sini nga ginatumod, ang aton lang sini nga ginalantaw sandig sa mga circumstansya nga kilala niya ang nagtiro sa iya. That is why malapitan ang pagtiro, why na siya makapalagyo. Amo na to dayon ang natabo sa iya. Now, ginimbestigaran just to throwback gamay lang gid tutukan ini sang aton iya magkapulisan sa police station number 1. Una nga nagwa sini iya karon nga motibo dire involvement sa illegal drugs. Kay ang background ni Apple, patawara lang iya sining kalag, ang background niya kagi priso, involvement man sa illegal sini iya nga druga, tapos commercial sex worker, ini siya abi, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Okay, dugang pagid sina dire, nga ti ginapahayag nga si Apple Castillo ang ulihi nga nakatransaksyon sining ni Maria Luisa kag ni Giselle Sevilla, no? Sevilla kung Sevillo, Bomboshe? Yeah, Maguge ang ginagamit ni Giselle Bombochang. Oh, pero ti amo na siya ang pilido nila, is Sevilla. Sevilla kung Sevillo? Sevilla. Alright. So, amo na to. Si Apple ang ulihi nga nagpakigangot sa Mag-Iloy nga kuno iplastar ta na lang nga may parokyano, may customer, amo sina. Tapos pag abot nila dito iya sa motel sa distrito sa Arevalo, pusher buyer na to gali. Sa aton sila magkabombote, nabaybas sila, gindakop sila. Now, kung sundan ta ang punto kag ang ginatutukan nga motibo sa ngaton sila magkapulisan na akig ining si John Louis Macube nga anak ni Maria Luisa kag utod ni Giselle. So, ma-revenge siya, mangakig siya niya, patyon ka, ginpiait mo. Kay ti may aligasyon nga asset si Apple sang pulis. Pero ginpanginwala man ini sa Arevalo PNP. Now, naakig karon ni si John Louis Macube. Tapos amo sina karon sitwasyon, amo sina tiniro ya patay si Apple. So, pagplastar sa ngaton sila magkapulisan sandig sa corroborative statement. At the same time karon may isa nga nagtumod gid iya nga ang nagtiro kinhingadlan nga si John Louis Macube sakay Apple Castillo. That is why nga nahuman ni ang kaso nga murder nga gin-file batok karon sa nasambit sini iya nga suspitsado. Kayang nagpangamot gid kuno sa tiro sandig sa ginauyatan nga witness sang police station number 1 amo iya si John Louis Macube. Sa aton sini karon nga mga kabombo positively identified sang witness sa aton sini karon nga mga kabombo. Now, ari pagid ang isa sini karon iya ka mga dapat naton husisaon pagid. Tiway kuno mahingagaw ni file kagapo ng kaso kay nasaradhan sang korte. Hindi ba ito sa akon sini nga pagkaibalo anytime do maka-file ka man sang kaso dira, i-check ta na i-counter-check ta ina karon no sa aton sini mga kabombo. But amo sining pahayag sa aton sini mga kapulisan nga nasiradhan sila sa korte why sila maka-file sang kaso. So subong nila i-file ang kaso. No, what a coincidence nga before pa man ma-file ang kaso, nasapwan na tuya ang may nasapwan nga patay dito sa may distrito man sang Arevalo. Kag ang description, may mga tato. Ining tato nga naangkon, sining nasapwan nga patay, naga-santo kag pariyogid sa mga tato naman sa lawas ni JL Makuge. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti, ang pamangkot sinadri, ining si JL Makuge, nga ginatumod sang police station number 1 nga among nagpangapot sa pagpatay kay Apple Castillo, same person bala ini sa nasapwan dito iya sa distrito sa Arevalo, Bombosina? Yes, Bombosina, regarding naman niya sa identity sang sining lalaki nga nasapwan kagaina
sa may barangay Suok Arevalo. So mayari kita release ng confirmation halin sa mga barangay official, no, o kung barangay punong barangay gid mismo sa barangay Rizal, Rama Rizal, barangay Rama Rizal sa may distrito sang city proper. Kaya ang ining si Rima Rizal. Correct. Rima Rizal. Iloilo City proper. Kay ang ining si Maria Luisa Sevilla, kagang bata niya nga si Giselle Sevilla Maguque, ang nagatiner or nagaboard dira sa may isa dira ka boarding house sa may barangay Rima Rizal. Ini si Jan Louis Macuge, nagakadto-kadto lang na siya pahayag man sang punong barangay sa iya siniya nga Iloy kag utod. So ang ingod nga kwarto sang boarding house, siya actually ang nag-confirm nga ang nasapuan nga lalaki sa barangay Suok Arevalo kagaina sang aga ang same or amo nga persona nga si John Louis Macuge. Si John Louis Macuge ang ginpasakaan sang kaso nga murder sang Iloilo City Police Station 1. Ang ginbasehan sang sining babayi nga boardmate, kung baga makabig ang nunal alom sang sa higad sang mata ni John Louis Macuge. Duwa ginadaan kanunal. So makita mo man bala sa mga gipangkuha tada nga photo sa Bombo Trump, no, sa may funeral homes, makita mo na da sa gyapon do duguon na ang iya nunal sa iya sining nga mga mata. Kag syempre ang pinagitagin basehan kagina nga na-identify ini siya ang iya nga mga tattoo. Mo gina siya ang positively o kuno mo na ang naka-identify gid positively sang identity sang lalaki nga nasapuan sa may barangay Suok Arevalo. Ang PNP naton gina-follow up man naton, no, kung may confirmation na sila. So far wala nila gin-confirm sa aton nga same person si GL o kung si John Louis Macuge sa nasapuan kagaina Bombo Champ. But again, ang pilaya ka mga nakakilala sa ila, mga naupod nila ang naghatag na sa aton sang confirmation. Ang background, the story or background sang sining Mag-Iloy, tatlo sila, si John Louis kung si Maria Luisa Sevillani sa may San Jose City proper ni sila. Originally nga nagtiner or dito gid kumbaga ini si Maria Luisa Sevilla bat pahayag diri ni punong barangay Galvez sang Rima Rizal nga dugin pahalin sila kuno sa may bahin sang San Jose. It's i-counter check pa man naton dito sa barangay kay do may record nga do medyo makawat ang bata nga si John Louis Macuge. So amo na ang pila, no, sa mga record nga nakuha sang punong barangay sang barangay Rima Rizal about i-check pa man naton dito sa may San Jose City proper regarding sa background sang sining Mag-Iloy Bombo Champ. Aton pamatian si punong barangay Richard Galvez sang barangay Rima Rizal City proper. Confirmation lang, no, ano na di sila ang aring si John Louis kag si ang Luisa ni siya si Luisa ang Iloy. Ano na di sila, sir, sa may area niya sa may barangay Rizal, Rima Rizal? Ang Iloy nag-board na di sa account mga 4 pa lang kabulan. Tina si John Louis nagapamasyar man na di siya. Okay. Sir, confirmation, kagaina base man da sa mga pilanin nyo ka mga nag-keep dira ba lang ang mga IDs, photos ni John Louis Macuge. Ma-confirm ninyo nga siya to kagaina na sa Puan sa may barangay Suok Arevalo. Ang naghambal gina sa akon dire nga ang babae nga upod sang Iloy di nga nag-board day nga mo na si John Louis gito, gin-confirm yan nga si John Louis gito. Oo, nakakadto to siya kagaina sa barangay Suok, sir? Sino? Hindi, ang kudak lang kayo, wala mo ang picture. Kagang kilala sa kay tungod sa duha ka alum din yun. Okay. Ano naging basehan? Duha ka alum niya kagang mga pikaya. Okay. Oo, ang abyan man nila ang nag-confirm kagaina. Oo, abyan niya sang Iloy. Kasi dyan Louie na yung pamasyar-masyar lang na din. Oo, ano yung pagkakilala mo, Kap, sa Mag-Iloy ngayon, Kap? Ang sa Iloy, ang Iloy, kisa kita ko man tas na istorya. Wala man tumayo mga Iloy na, wala mo ko kita. Galing kiti ako, balaan ko dito sa San Jose sila. Balaan ko man ko na Nobram. Oh, okay. Ang niya, si John Louis, sir, pagkakilala ninyo? Ay, ko nakapansiya kay nagapamasyar lang na di siya. Bisita lang di sa Iloy. Oo, na-mention mo nga halin sila sa may San Jose City proper. Oo, napaibaluan nato ng rason nga nag-transfer diri sila sa Rima Rizal.
Kung sa nabatian ko lang, may mga record man na si John Louie ito. Records ang ano, sir, mga pilan? Mga nagaklat tula da mga gamit da. Basta mula nabatian ko to sila. Nga basta may record lang sa ako ng hindi mayo. Angot man sa illegal drugs, sir? Hindi iban pag mayara pag biro eh. Oo. Ang ini mag-Iloy, sir, may previous na sila nga naangot. Di nga naribaton ka mga report nga naangot sa illegal na droga. Wala akong gid ko balo sila. Wala gid ko kaya na kuan kay dire sa akon bala mo drug free ang barangay nga daan tigin na lantaw ko man sa subong isa man lang lagyan namon hindi sila kadali-dali di penetrate masulod droga di kay gwardyado sang tanod kung sagwa. Oo, sang time to bala, sir, nga nadakpan sa drug bypass ang mag-Iloy ni bala sa Arevalo. Aning si John Louie nakabalik pa di sa boarding house. Wala Mga sumunga sa limana. Wala na namon makita di. Wala na. Sang saan on yung uling nakita nga nagkato di si John Louie? Padugay na wala pa ma-bypass niya nagapamasyar na di siya mo. After bypass, why na di siya kabalik? Wala na nakita. Okay. Mamusi? Si punong barangay Richard Galvez sang barangay Rima Rizal, Iloilo City proper, Bombocham. So amo to ang gin-confirm niya sang boardmate nga ang identity no sang nasapuan nga lalaki sa maya barangay Suok Arevalo nga siya si John Louie Makuge. So ang bahin naman sa PNP Subong, gina-ask natin actually no kay may confirmation. So ano ning matabo sa kaso nila nga ginpasaka if sila mismo ma-confirm nila nga si John Louie ang nasapuan kagaina nga patay Bombocham. So madamo pa na di ang padalman panisang PNP and even kita man no, sa bahin sa media or para mahibalaan sa pagid ang dugang pagid nga information sa amo sila nga mga insidente. So revenge ginadi ang mga motibo pagbaslanay pagbalos kaakig amo na siya. All right. Napamangkot ta kay kon ang suspect sa pagpatay kay Apol Castillo iring certain JL Makuge. Sino man yan nagpatay kay JL Makuge? Yes, amo na siya ang gin-clarify naton with Major Sanguines. Kay what if gani ma-confirm na nga si John Louie. So pahayag ni Major Sanguines kagaina sang gin-ask naton hindi niya na danay mas sabat for the meantime kay wala pa sang confirmation niya sa bahin sang PNP o kung sang ICPO nga si John Louie Makuge ang nasapuan patay sa may Suok Arevalo. Ang ila kagaina nga stand is nagpasaka sila sang kaso sa suspect yang nagapatay kay Apple Jane Castillo. All right. Why man gani mapatpat kidiri ko nanong record sini ni JL Makuge nga naging pasakaan nila sang kaso kag gani ng mga whereabouts sini no do very limited ang police station number 1. Anyway, pwede ta man na mabalikan anytime kag mahusisa dugang tuhoy sa sining mga development karon. Thank you gid Bombosina. Dugang nga detalye or dugang pagid nga mga developments sa amuyang nga mga kaso bantayan pa sa iban pa naton sining nga mga public affairs program sa Bombo Radyo. Ini si Bombo, Sina Marie Iswelan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, kag consistent of all number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Sina Marie Iswelan. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kon lantawon naton abi kag makambal kita may ara bala sang kapasidad ining suspitsado si JL Makuge sa pagpatigayon sang pagpatay ala riding in tandem style sa aton sini nga mga kabombo tidira makambal kita nga skeptical kita may kantanan sa mo sina nga senaryo. Kay ti why magani maplastar gid diri sang aton sini mga kapulisan. But from the looks of it, sa aton sini nga pagpanalawsaw man iya, although nga tiway naton ginadula ang kapasidad abi bangod sa kaakig kon revenge gid man, ang ginapahayag nga pagpatay sa kay Apple Castillo ni John Louie Makuge ti sa aton sini mga kabumbo ang makasugid sinitani kag makambal bala nyo kung sino? Si John Louie Makuge gid lamang. No? Sa aton sini matag palamati.
Ano, laliw ko ba pahinahinayan kayo feedback kita? Ang makahambal gid lamang sini kung may kapasidad o kung wala nga makahikot sang isa iya ka riding in tandem operation. Way isang liwan kung ti si John Louie Makugi, tip ano tani siya mapamangkot, tabi kiti kung pananglita, tabi karon siya maning persona nga nasapuan dito sa may Soka Revaloti. Amuning hambal nila bala nila nga, dead man tells no tale. Hindi na ni siya makahambal mo. Kung ano plastada, kung siya giman to nagpatay, or kung sino man ang nagpatay sa kay Apple Castillo. Pero kung ang sitwasyon lang iya, lantawon naton banwa, si Apple, why na makapalagyo? Why na siya makapalagyo? Gindunan lang siya kagagin na lutang gilayon. Sa malipot nga pulong, Butsilingon, kilala niya ang nagtiro sa iya. Sandig iya sa pagpangusisa sa Bumbo News Team. May aligasyon nga asset ini siya sa ngaton sa mga kapulisan ining si Apple Castillo nga gingamit sa pagpatigayon sa mga bypass operation. Pero ginpanginwala man ini sa aton kapulisan, particularmente sa Arevalo PNP, nga naging asset nila ini ang nasambit karon iyang biktima. Kung lang tao naman imong estilo sa pagpatay sakay sa sining persona nga nasapuan iya sa distrito sa Arevalo, sa aton sini mga kabombo, ti kay sinuayhan kay muan siniman. Husisaon tabi kon ang pamilya ni Apple Castillo may ara sang kapabilidad, kapasidad nga patay sang tawo nga bakliron, putson sang packing tape, ang iya sining atsura, ang iya sining tiil, kagin baklid, kagin halid lamang sa kilid sang dalan. Magkuton tabi, amo nang next taton sini iya karon nga tawag siya ni follow up sa aton sini nga mga kabumbo. Kiti kung maghambal ka nga nag-revenge si certain JL Makugi kay gin tudlo ni Apple Castillo or gin panihutan niya para iya nga mabaybas tong mag-iloy, tiyamuning natabo kay Apple, tiniro siya. Karon abi kay natumod man kag may nakaybalo sa mga himata or even sa live-in partner lang yan ni Apple Castillo nga amo ni nga persona ang mapatay sa kon. Ang iya niya nga live-in partner o ng pamilya ni Apple Castillo may kapasidad bala sa pagpatigayon sang kasubong sining estilo pagpatay sa aton sini makabumbo. Ano sini karon ang sitwasyon diriya sa syudad sa nga Iloilo? Daw masanto man ni karon sa the cleanest city in in the Philippines. Cleanest city kiti. Kung may mga patay-patay diri mayo gid man maglimpyo aton sini makapulisan mo ang suko. Kamo sina sa aton sini makabumbo. Kung lantawon nimo sa aton sini makauturan, hindi malayo ang plastada sang bangkay nga nasapuan sa Soka Revalo sa mga bangkay nga nasapuan sadto nga biktima sang summary execution. Summary execution nagasikat ini sang tuig 2016. Grabe gining kasikatan niya. War against illegal drugs. Puser ka, user ka, sampulan ka, halin ka skilid sandalan, nakabaklid, nakagapos with matching packing tape sa imo sining itsura. Kagti, from the looks of it, pakita ba na Bombo Kriso? Na, imatsyag ko ba si kung nakagi pa ni sa torture, gin pabudlayan, gin pasakitan, kag gin kwaan sang dugang nga may impormasyon? Kung ano inang mga impormasyon, kung buhi tani ning persona ni siya niya makambalo, galing kiti patay na. Dead man tells no tale. So ano pa ni karon ang bearing, ano pa ning signifikansya, granting for the sake of discussion, nga tinapasakaan sa sang kaso nga murder, kag ginaangot sa kamatayon ni Apple Castillo. Ano pang signifikances ni karon? Tiway na case closed. Sa aton sino makabumbo, wala na, kutob na gid lamang dira.
Ti kay ano papag prosper sang kaso kay ang failan yung sang kaso pananglitan abi karon nga isa lang ni ka persona ang nasapuan dito iya sa Suok Arevalo kag ang ginpasakaan sa police station number 1 sang kaso nga murder is the same person. Ti pwede pa bala madala sa korte ang bangkay? Bubukres kag makatambong siya sa mga hearing. Duay naman kitak bati sa may mga kasubong pa sila. Kagado tama naman ang imposible sa aton sini nga mga kabumbo. Now, kung lang taon naton karon nahimos ang gusto. Naplastar nahimos ang gusto. Ti ang pamangkot sino ang naghimos. Sa aton sini nga mga kabumbo para nga wala na sang leakage sa kung anuman nga mga impormasyon nga maglapta or posible. Posible pa nga manimaho tiway na gintabunan na tanan sini nga buho nga posible iya nga masungawan sa aton sini nga mga kabombo. Daw ang pamangkot sina diri banwa sino ang nagpatay iya sa persona nga nasapuan sa Barangay Suok sa distrito sang Arevalo. Ti ini karon iya ang ara naman sa abaga sang Chief of Police sang Arevalo PNP. Sa aton sini nga mga kabombo. Do subungaw? Do grabe ang challenge sa aton sini iya nga mga police woman. Kay ti Chief of Police sang Police Station number 1, Major Sangrines, babaye. Amuning natabo sa iya sining area of responsibility. Chief of Police ang Arevalo PNP, Police Major Chen Taniagras, babaye. Ginhaliran sang patay to sa aton sining mga kabumbo. Tino kinatistingan ang kapasidad, kapabilidad sang aton sining iya nga mga Chief of Police nga mga kababainhan. Sa aton sining nga mga kabumbo. Ti pananglitan abi masulbar ni sang duha ka mga Chief of Police nga babaye kag may matabo sa iban sini nga area diri sa siyudad sa Iloilo kag ang Chief of Police sa laki baw ti dako man sini iya karon nga makatandog bugal man sini ang mga babae nga Chief of Police sa sulbar nila kami nga mga lalaki no nabudlayan kami sa aton sini mga kabumbo ti basi kon sa sinematinon hasta sa subong sinematinon pangita dira sa nga CCTV sa may area I doubt kung may ara na da. Pero, mangkuton tani karon di tani pagpalampuason Kung ginapahayag subject for confirmation ining nasapuan nga bangkay sa Barangay Suok sa distrito sa Arevalo, amo ining persona nga si JL Makube nga ginpasakaan sang kaso nga murder nga nagpatay kay Apple Castillo. Ang pamangkot sini karon sino naman niya ang nagpatay sa kay JL or John Louis Makube. Amo ni mga balita karon nga aton sini nga tutukan pagid sa pagpangalagad sang Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, anong pahayagayan sang aton sini nga alkalde with this development karon kay ti in a span of 1 week kadamo sang insidente may duha ka patay diri sa siyudad sa Iloilo. Sa aton sini makabumbo kag ang City Dog Pound lapit na lang iya mahuman gali lakip na sila diri karon balikan taman sa aton sini nga pagpalayag sa Bombo anay sa udto. Basi malipat ka mo subong. Deadline, last day sa pag-file sang inyo sining statement of contribution and expenditures ukon sose sa mga kandidato nagdaog ukon na pierdiman. Balikan naton ini pagkatapos ang pinaka-importante nga mga panumdumang. Iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang galingon. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches,
Magatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung 10-9. 29 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby balik diri sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton sining pagpangalagan sa 29 sa Bombo Radyo Iloilo. Sus Maria kag-usip po. Dali lang gid kay may mga impormasyon kita nga nabaton diri. No? May kantanan karon iya sa posible pagtumod sa kung sino ining pangalan sang napatay. No? Apisar nga ti may mga nag-confirm na sini nga mga nakakilala
But ang aton pagin sini nga confirmation na official confirmation nagikan sa aton sa mga kapulisan kag kung ano ang ila sini nga mangin na lihok karon pananglitan abi isa lang katawo ang ipasakaan sa kaso nga murder sa Hall of Justice sa Police Station number 1 kag nasapuan sini nga patay dira iya sa may barangay Suok sa distrito sa Arevalo. Sa aton sini karon nga mga kabombo kag pamangkot sinadri karon ngati butang kon masabat sa aton sini nga kapulisan sino patay sa persona nga niyo. Sa aton sini mga kabombo may 8 kapilas kuno nga naangkon ining nasambitan karon iya nga persona sa aton sini mga kabombo. Anyway, balik-balikan naton sini madugay ang dugang pag-isin na impormasyon sa panay mga pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. 30 minutos na nakaligad sa 32 minutos na nakaligad sa takna sining alauna sa aton man sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Standby no sa aton sining mga kabombo kay luyag naton nga makuha man ang reaksyon sa aton sining alkalde sa sining mga nagklanabo karon sining lamang iyang mga inadlaw diri sa syudad sa Iloilo. Ining serye man sang pagpinatsanay ang common denominator sinadri sa illegal drugs. Abi ko anay kung nag-graduate na kita diri kay kung nabalik-balikan tampila ka mga records sa aton sini mga kabombo nagapakita nga may mataas na yang percentage sa mga kabarangayan ang gindeklarar nga drug-free na. Pero may mga tawo pa nga nag-engage sa gyapo no sa aton sini nga mga kabombo sa illegal drug activities. Standby sa aton sini nga mga kauturan sa dugang sini nga mga balita kaga impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. At istoryahan ta dugang sini nga mga balita kaga impormasyon karon sa aton man siniya nga pagpangalagad. Kung do lang alang si Mayor sa iban kitang mga topiko naton balik-balikan talang karon no para nga ma-maximize nato ang aton sini nga pagpalayag diri man karon sa Bombo Hanay sa Udto kag makatag kita sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Istoryahan taman diri sa aton sini mga kabombo ining latest karon sa bahin iya sang pag-file sang SOSE no or pag-submit na sang statement of contribution and expenditure sang aton siniya nga mga kandidato or sa mga kandidato sini nga nagpapili sa 2022 elections. Sa aton man sini nga mga kabombo nakasumiter na ihan ang tanan sa ila sini iya nga mga sose kay may mga nagakaigo mga kabombo nga pinalidad nga pagapangtubangon ang isa ka kandidato nagdaugman o kung napaslawan sa iya sini nga kandidatura kundi siya maka-submit sang iya sini nga sose sang statement of contribution and expenditures. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Standby sa aton sini makuturan kay tingwan naton nga makalabot diri sa Iloilo City Comelec and of course sa bahin naman karon iya sang Iloilo Provincial Comelec Office agod nga makakuha kita sang dugang nga mga balita kaga impormasyon tuhoy sa submission sang SOSE. 33 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby man kamo kay istoryahan taman karon sa aton sini nga mga kabombo ining reklamo. Reklamo sang isa ka persona, isa ka individual nagpabombo ini siya. Ini matapos nga ang mga sulat nga nag-aga-agi sa post office do kasubong nga may isa iya ka usyuso nga ginabuksan ini kag una pa siya basa sang sa tag-iya sang sulat tigin pabombo ini karon ng post office kini sa aton sini maka bombo. Istoryanta na sa aton sini pa nga pagpangalagad diri sa gyapon sa Bombo Radyo Iloilo kag i-check taman karon ang balita diri ni Bombo Lindsay Bade. Ini naman iya mga kabombo may kantanan sa Philippine Red Cross nagapanawagan sa mga LGU
nga magpatigayon sa bloodletting activity kasunod sa pagsaka sang kaso sang dengue. Kiti ang dugo amo karon iya banwa ang makabig naton pinakamalahalon kag labing importante sa kabuhi sang tawo. Kiti kung kulang dugo sang tawo ti posibleng ini ikamatay niya. That is why ginatawag nga bloodletting activity kita diri sa Bombo Radio. Ang dugong bombo, a little pain, a life to gain. Kiti ini isa ka makabig naton makabaganihan nga hilikoton, heroic move abe or act nga magdonar ka sang dugo sa imong sinisig kapriyo para masugpunan mong iya sining kabuhi. 35 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Bombo Rojane Los Bañez ang head karon sang panawagan and complaint section. May ara sang report. Ini kasunod sang pagpabombo sang isa ka individual ngang iya kuno mga sulat bala sa iya sini kapenpal sa luwas ang pungsod. May una na iya kuno nga nakabasa. Bombo Rojane, sa report please come in. Pabombo diri ang taga Dumangas matapos nga ginapahayag nga may ara gid nga kamalamalahan na bombo cham sa aton sini nga mga kabombo dira sa post office sa Dumangas sa Iloilo. Kaya iya sini nga sulat, by the way bombo cham may ara siyang fiancé kag mga 12 years nang ilang communication sa iya sini nga ginakabig yati ginasulatan niya gida permi halin na 2010 hasta subong year pero nakibot ini siya kay isang year 2018 until 2021 daw wala nagawa may na-receive nga sulat kag ginapahayag nga kung may ma-receive man siya nga sulat sang 2018 kag 2021 may ara nga kamalamalahan kag ginapahayag ginabuksan kag ginabasa ang ini nga sulat. Nga abi na hambalya nga ginabuksan ang ini nga sulat dira sa post office sang Dumangas. Amo niya nga aligasyon. Kay ginapahayag ya may mga scotch tape na nga daan nga nabutang sa sobre kag ginapahayag nga ginbuksan kag para nga hindi mahalata butangan sang tape ang iya sini nga envelope sang sulat assuming nga why abi nabuksan. Amo niya ang iya sini nga complaint nga ginabuksan gid kag ginabasa. So, according pagida diri sa iya, kay tinga sa mga previous to nga mga years, why man to kaagi nga may na-receive siya nga may tape ng iya nga mga sulat or any kag ang mga reklamo nga naguntat na ang sulat, may ara kung kaisa wala, ano ginatago dira sa Dumangas sa post office ang iya sini nga sulat dira kag wala ginahatag sa iya. May ara siya nga tawo nga ginapasibangdan nga siya gid nang nagabukad sang mga sulat kag ginapangensyoso kung ano ang mga ara sa sulod sang sulat kag kung ano ang communication na bombo cham sang iya nga sulat dire kag ang iya sini nga ginapahayag fiancé didto sa may England nga muna ang nagapadala sang sulat diri sa iya halin 2010 hasta 2021. Pamatian naton diri si Miss Dolia Dondon, 63 years old na ini siya sa iya diri nga pagpabombo. Ginabutangan sang scotch tape ang ulihin nga nag-abot tapos ang stamp iba ang kwan sang stamp sini kag tapos ang sulat ni kuan ni Christopher England iba ang kuan iba ang permanship kag nagaduda gid ako nga nabuksan no madamo sing sulat ko nga wala makaabot sa akon. Pero anong sitwasyon ma'am ha? May ara ikaw nga contact ano nimo ang nagasulata sa imo? Ang nagasulat sa akon si Christopher England fiancé ko. Taga diin na? Taga Nottingham, England. Oo. 12 years na kami or rather mag 11 to 12 years. Nag-start kami September 10, 2010 until now.
So bali ang inyo nga means sang communication ninyo paagi sa sulat through post office sa inyo nga banwa. Oo. So ano ang natabo? Ang natabo, sang una, wala may natabo sa sulat ko. Sang nag-retired na si Rode, kag si Vicente, sinong itek, Ano at na sila? mga postman na da sila, ang head, ang isa, kag si Diskwatan, wala gid may natabo sa sulat ko. Karon lang na natabo sang 2018 gi-review ko to 2019. Karon nga 2020 madalang ng pag-receive ko. Kag ang 2021 isa lang ang nag-abot. Pero amo na iba ang stamp. Paano mo nabalaan nga ang imo nga sulat may something na nga sala, ginbukad, ginislan or ano? Gimbukad, ma'am, kay ang foreigner hindi magbutang sang scotch tape nga pati warik lang padali. Tapos nagkadto ko sa dito sa aduana. Ang siling nila bago sila mag-stamp wala sila may nakita nga scotch tape nga amuna. Kay pagali ang akon sa 11 years ko nga sulatay wala clean gid na siya. Kay perte gid na kay stricto si Christopher. Sino nagabutang sa scotch tape sa sa may sulat? Wala akong pagdududa. Dira lang ini natabo sa dumang for the first time. Sa diin? Sa Dumangas Post Office. Ang taga-reklamo ang nagpabombo nga si Dolia Dondon diri sa Bombo Radio, Bombo Cham. ti fiancé yan na ni, kalaslo na ni Slaglay? According diri saya. By the way, senior citizen ini kagangila bala nga kalingawan amo ni Bombo Cham. Kay silingan na depressed gani siya kag na stress sa natabo nga why kisa may nabaton nga sulat. Amo ning ila nga kalingawan upod iya nga utod nga 74 years old. May iban man saya nga sulatan na dito stay man sa gihapon dito sa England, Bombo Cham. Kagamo nang ilagid duwagi sila nagreklamo kay ang mga sulat nila ginapang buksan. Kag ginpamangkot naton diri kung sino bala pwede nimo ngalanan kung sino ang ginaduwa-duwahan mo da kag ano ang imo diri nga pamatuod. Kay according diri sa iya may mga ara man siya nga ginapamangkutan kung ano gid man ang mga sulata dira may mga nagreklamo. According diri sa iya may ara mga nagreklamo pero hindi lang sila bala magstand kag magapangiso gid nga magreklamo. May gina-mention diri siya nga pangalan kung sino ang posible nga nagabukad kag kung bukaron manabi ano manabi interes niya sini sa pagbukad sa nga imo sini nga sulat. Kaya according diri sa iya ang sa mo nila nga edad gusto nila nga ang ila lang man diri bala Bombo Cham way naman sang iban nga mga gusto pa nga kung anong mga ara dabi sa magpartner kundi nga to comfort lang sa isa kag isa bala bilang isa ka senior citizen, daw nagapangita man bala nga may ara nga nagapalangga sa imo, bisan sa sulat lang bala Bombo Cham nga lauman mo bala, pero galing kay ti may nagamarites kunon sa ila sini nga sulat, amo na isa sa mga rason nga daw anong gusto nila nga mabalaan diri ga padala kwarta diri ang foreigner sa iya or ano nga mga bagay nga gusto gid nila nga magpangonsyoso abi sa sini nga sulat. Pamatian naton liwatang iya sini nga pahayag kag kung sinong iyagid nga ginapuntaria diri sa pagreklamo. Ako naduduan ko si Jillian Doteng. Kay ako na siya classmate, ako na siya amiga. Ano na siya daaw? Head postmistress of Dumangas. Karon lang na siyang sukad nga nag-transfer siya sa Dumangas. Damo nga natabo sa sulat ko. Sulat sang akong magulang. Kauna-unahan biktima. Maginuwa gid na. Kay ako ang sa tama-tama. Wala ako gakainggit sa parehas ko. Wala ako gaapak kung sino man na may nobyo siya nga interesanta. Kay kabalo ka na nga amo na sila. So ano ang imubot silingon yang imo nga sulat gininteresan sang iban or ginainteresan sang imo nga ginareklamo sa post office? Dira lang. Ang natabo na 100% dira lang na. Kung may ginainteresan siya, ano na ang ginainteresan niya abi sa imo nga fiancé? Either kwarta or ginsulatan niya. Nagambal na ang akong fiancé. Nanghambalanay kami Christopher. Nakilala yung babae. Paano niya makuha ang number kung wayagin? Nabukaran ang kuan, ang sulat. Kag ang papel na ma'am,
Hindi na siya nag-insert sa papel puti na iyang gina-insert siya. Kag wala sa gabutang sang envelope nga ordinary. Envelope na yan, Philippines lang na. Tapos ang papel, Philippines lang na. Gipakita ko to gani sa aduana. Diri lang Philippines or English? Ma'am, ordinary lang. Ordinary lang po, no? Oo. Na-mention mo kaina, ma'am, gina-interesan na posible ang kwarta nga nagapadala na sa inyo kwarta? Wala, gid ma'am. Waay gid nagapadala si Christopher. Kapadala lang na kong package na abot ko. Nga wala sing open, wala open ang sulat ko noon since 2010 hanggang 2017, 18 kapasulod may ara na ako duda. Kaya naghulog ako sa aduana para madasig nga ang problema ko amo na. Din-explain ko na. Subong din-explain ko kay William. Hindi na ako magsulat. Don't reply my letter. Through Dumangas Post Office. Keep open in my letter. How many times? Batian dire ang tagreklamo. By the way, duwani ang iya nga ginasulatan na si Christopher dason ang may si William pagid bombotsom tema ko wala. Sus Maria kagusip po. May Christopher no, may William pa. Penpal, Tita Reds. 63 years old Oo. Sino ka ni bumbo dyan? Si Well? Si Well kag si sino ka na kilala taya? Kag si Harry? Oo. Bro Jane? So mo ni pakibato si Bill. Si Bill kag si Harry. Si ma'am niya ang ginasulatan niya dito sa England tanan ha. Pero mapoli ako sa England mga mosene, Bombo Rojane. Yes, si William kag si Christopher. Makon mo, hindi sila katulog dayon nagpalangluyan ni sila kay way na naga-communicate nila diri nga mga ginasulatan na bombotcham kag ginakabi nga mga palangga nila didto mga muni nga mga foreigner amo ning gahatag lang sa ila sang kapagsik bilang isa ka senior citizen nga makabalos man sa kun ano nga mga sulat kag pagbaylohanay nila sa mga communications sa pagpalanggaanay bombotcham pagi sa sini nga sulat dayon amo pa na nga natabo sa pihaka diri nga bahin para sa patas nga pagdala naton sa sini nga isyu kag kun ano ka matuod nga kun may mga sulata dira sa bahin niya sang Dumangas sa post office ginapang buksan may nga mga kamalamalahan kag sa aton sini nga mga kabombo kun may ara gid man pwede sila nga makapadala sang ila sini nga mensahe para nga mapalabot naton diri sa natungdan kun ano gid man ka matuod kag mapasabat man. Kag sa na-mention gani naton para sa patas diri nga pagwaragwag ginlabot naton diri ang ginapahayag diri ni Miss Dolia Dondon nga mo ni ang ginapahayag nga nagabukas kag amo ang may rason nga ang may mga tape na ang iya sini nga mga sulat kag ginapahayag yang may nagapangonsyoso kag may nagamarites sa iya nga sulat kung anong ila nga ginasulat didto kag anong ang reply sa mga foreigner ngani basi ko nagapadala sang mga sang kwarta kag kun ano pa nga mga bagay abi diri sa ila. According diri sa head sang Dumangas Post Office nga si Mama Jelina Duting nga ginpanginwala yang aligasyon kag ambalya ang mga foreign letters ni nga iya nga na-receive usually may mga tape pagidman kay damo pa ni agyan mo gagi pa ni sa central office nila gagi pa diri sa bahay niya sa syudad sang Iloilo so may time kon kay isa nga ang konsarado na bala ang envelope nga ina may time nga makakas bala so ang iban diri nga mga padala sang sulat halin sa guwa ginatipa na nila para sure nga hindi bala bombotcham mabukas kag kun may tape man nga ginabutang sila ginainisyalahan na nila para nga sigurado bala nga way gid man sang may nagbukas kag ang balya sagrado katamang ini nga sulat hindi pwede buksan kay may layi tuhoy diri nga bisan sulat gani isang utod mo hindi kaya kabukas sa dira kay kung sinong natungdan dapat siya gid ang makabukas. Pamatian naton diri ang sabat ni Mama Jelina Duting. Ang matapat ko amo ini ma'am, ang magsistress na ina ma'am, last time nakakadto na sila sa Dumangas Post Office, na-meet ko na sila nga nag-explain ako sa ila kay ga-question sila nga amo na ako ng ila sulat nga ma-receive nila nga may tape amo ini ang hamba ko sa ila kay mga friend ko man na sila sining ko ma'am
ang mga inyo sulat ng mga foreign letters, ma'am, ma-receive ko na yan, ma'am. May mga tape na ina. So, kung kaisa, ganotasyon ako ina, nga once na ma-receive ko na, gabutang ako notation nga receive flap with tape. Tapos kina-initialan ko. Pero kung kaisa, ma'am, kung ang mag-receive ang akong letter carrier na si Mr. Anthony Baltasar, kahit damo ako nga post office ba naman nga na-assign, bali kung once na ma-receive na ni Mr. Baltasar, gina-deliver na niya. Ang problema, ma'am, na-explainan ko na sila nga ang na-receive ko na mga ilang foreign letters, bali kung kaisa, may ara na nga tape. Pero ano ma'am ha, sa mga letters nga halin abi sa sagwa nga mga sulat pagdangat dira sa inyo didto na nga daan may mga tape na ina, may mga scotch tape na ina nga nabutak. For example bala, ma'am, dapat gid na tani, ma'am, kay syempre diri sa Arabi sa Dumangkas Post Office, hindi na sa tani, ma'am, advisable nga ang sulat butangan sang tape. Pero kung may ara gid ka request na sender nga mailer nga butangan nila na sang tape, tungod kung kaisa, ma'am, kung ganito nila ang taste nila subong, do hindi maayo ang kulagi nga makatatik. Pero gina-advisean ko nga, okay, butangan nyo na sang tape, pero inisyalan ninyo. Nga nagapamatuod, nga kamo ang nagabutang sang tape. Wala na po na, ma'am, sang knowledge kung dito sa mga iba nga pungsod kung ano man itong ilang nga policy sa ilang post office. Pero ano ka matuod ma'am, ginabuksan gid man ninyo dira or kaginausisa ang mga sulat nga ini, buksan ka ginabasa ninyo, kag ginahibalo kung anong mga unod sini? Pwede ni siya, ma'am? Ang before, ma'am, may policy ang post office. Gina-orient kami na, ma'am, nga ang sulat protektado ina sang constitution. Bawal ina nga mag-open kay pwede ka na makasuhan. Kay for example gani, ma'am, hindi bala bisan utod mo gani may mga sulat o kung pamilya mo, bawal ina nga ikaw mag-open kay pwede ka na maakusaran. Ma'am, amo na gani, ma'am, ang ginakasubok ko, ma'am, nga sa akong administration amo sina natabo. Ma'am, ang sulat bala, ma'am, madamo pa sila ang agyan. Nabatian na diri ang sabat ni Mama Jelina Duting, ang head sa Dumangas Post Office sa Tuhoy sini. Kaginapamangkot man naton kon ano, ma'am, ginapahayag nga ang habalya is basi agawon pagpahayag diri sang tagreklamo nga ginasulatan na niya kag ginatawagan gid man niya kag interesado siya sa fiance ni Miss Dolia Dondon. Liwat pamatian naton diri ang iya sini nga pagpahayag. Ang masabat ko amo ini, ma'am, ang magsistress na ina, ma'am, last time nakakadto na sila sa Dumangkas Post Office. Namit ginama ang nasubuan ko, paano nga ako ang magbukas kag kontakon ko. Ano, ma'am, ang deter ko sina? Kaya kami iya, ma'am, receiving lang pagpasok na namon iya sang pagbutang na namon sang back stamp namon nga na-receive. Deliver na ang kartero, kuya, ma'am. O kung hindi ganit kung kaisa, may coincidence na nagkaglastos sila di sa post office kag kung ara man ang ilan ng mga foreign letters, personal na ginawin to delivery sa ila. Mismo ako maghahatag sa ila kung makakadto sila sa post office na mag-inquire. Ano ka matuod, ma'am, nga nagagawa nga daw interesado ikaw sa ilang nga ginakontak dito? Ma'am, daw hindi naman ako makuan. Ano ang interesar ko na abi, ma'am? Anong paon ko na, ma'am? Kay syempre, ma'am, policy na sa opisina nga hindi mo na siya pagsailatan. Kaya sa grado ina ang sulat. Makasuhan ako, ma'am. I-baylo ko ang profession ko sa amo lang na, ma'am. Sayang ang pagpaprepisyo ko, ma'am, nasa amo lang nga makuhaan ako sa serbisyo. So, ang mapalinton ko sa ila, dapat, ma'am, kung may ara silang question o complain sa Dumangkas Post Office, open ang among opisina sa i-accommodate ko sila, kag ma-explain ko kung ano ang kakadapat na among ina ang
ang natabo sa ilang nga sulat. Kaya ang number one gina ma'am nga ginaano ko, usually sa mga foreign letters nila, ma-receive naman sa Dumangas Post Office, ma'am, may mga tape gid siya. So, honestly, hindi ko na mahingo paano nga apahilaptan ko kay sagrado ang sulat, ma'am. Makasuhan ako sila. Kaya na ma-interest gid ako yung mga ako to yung panawag to sa ila nga ano nga ginakontak ang persona. Ano sila daw ako nakwaon, ma'am? Basi, interesado ka sa ilang fiancé? Do hindi nga naguro, ma'am, nga ang unang ako yung attitude nga mga agaw kita sa hindi atong sayansi. Ma'am Jelina Duting saya sini nga pagapahayag liwata Bombacham. Una nga di nga lako-lako kala sa iba nyo may mga agawan walang iba nyo mga bataon nila sa tigulang Bombacham. Aha. Ti way man guro way man guro plano si Ma'am Duting mag-police sa England Bomborod sa Gani Bombacham. Okay. At least dari na Klaro na, naklaruhan na ka na plastar tang magtimbang sini nga bahin ti may tagsa-tagsa may kinamatarong man mo, kinamatarong man sa mag-utod di nga magreklamo, yes. Kinamatarong man sa nga post mastress nga mag sabat tigil panginwala niya man ini ti kabay pa kay hindi man ni sila magliliwan, kilalahay man lang sila, may istoryahan man lang ni nila sang matawhay masulbar gid ni Bombo Rojain. Amo gid Bombacham. Kag sa aton man nga mga kabombo kon mayara man yung mga complaints gid man regarding sa post office sa dira, pwede gid nila diri nga mapaagi kay palabot nato nilang concern dira sa kay Mama Jelina Duting ang head sang Dumangas sa post office. Kag sa mga kabombo naton dira may gusto bala ka mo ireklamo, yes. Gusto nga ipabombo anytime during office hours pwede ka mo makapadulong dira sa aton sini nga panawagan in the complaint section. Ara dira si Bombo Rojain nga willing gid nga mag-cater sa inyo sini nga mga concerns. Bombo Rojain? Yes, mga pabombo kag problema sa Bombacham. Ay nila na yung mga paghigugma kag problema nila sa Bombacham. Mga gusto nila di nga masabat nga mga problema. Hindi lang problema sa kwarta kay daw lang alam. Although nga ti aral na skilled tang bangko pero ti do alang gid bubudyan lang guro na makasulbar ya. Amo gid financial problems bubudyan. Kadto diri sa complaint sa section sa Bombo Radio pangitaalan si Bombo Rojain Los Bañez sa Galiarte. Sa aton sini nga mga kamombo amo ni ang madulong naton nga report sa nagikan diri sa panawagan kag complaint sa section sa Bombo Radio ini si Bombo Rojain Los Bañez sa Galiarte para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Rojain Los Bañez. Sa imo sini ang report sa mga kabombo ta dira, gusto niyo ipanapabombo, gusto niyo reklamo, mag-coordinate lang or magpakigangot sa kay Bombo Rojain Los Bañez. Inya gawon ta na lang guro Bombo Chris ni. Sa aton sini nga mga kabombo kay importante nimo ining panawagan sang Philippine Red Cross nga magdonar sang dugo. Kay ginakulang subong hilabi pang nagataas ang kaso sang dengue si Bombo Lin si Bade may follow-up report. Bombo Lin, sa report please come in. Naglabot na Bombacham sa masobra 40 ka mga individual ang nagpangayo sa dugo sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter para sa mga pasyente nga na dengue sa probinsya sa Iloilo. Suno kay Dr. Carlo Nolan Carado, ang medical officer sa PRC Iloilo, 42 ka mga individual ang nagpangayo sa dugo humalin sa Enero tubtob sa Mayo 2022. Pahayag niya, ginahatagan sang blood request ang pamilya sang pasyente halin sa ospital kag ginadala gilayon ini sa Philippine Red Cross agod nga ipresentar sa assessment area. Dira may baluan kung wala mayara sang available nga dugo ang Philippine Red Cross kag kung mayara man lang nagahatag man gilayon ang PRC apang kung manubo ang supply sang dugo suno kay Dr. Carado ina ang tion agod nga ti magdala ang tawo sang ilaman mismo nga donor agod nga may ibayluhan ang ginpangayo nga dugo Bombacham. Sa data sa PRC Iloilo halin sang Enero tubtob sang Mayo 2022 nakatipon ang Philippine Red Cross Iloilo Chapter sang 10,243 units ang dugo mahalin sa nagkalain-lain mga banwa kag sa mga walk-in donors. Mas mataas ini kung ipaanggid sa 9,500 ka mga blood units na natipon sang kaangay nga period sa dong 2021. Yari bilang pagpahayag ni Dr. Carlo Nolan Carado sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter. So, ma'am, no, ang aton na data na na-collect diri sa among na opisina
from January to May, may ara kita 42 ka individuals na nagapangayo sang dugo para sa ato na tawag na dengue. So, medyo madamo-damo na ina, sir, kung i-compare naton last year. Ma'am, nag-increase mo na ang ato na tawag na dakilanan sa subong. So, may ara kita na 42 cases na na monitor na nagapangayo sang bulig diri sa amon sa Red Cross. Lunsay mga taga Iloilo lang ina, sir. This is from ma'am, this is from the different mga municipalities diri man sa ato na probinsya sa Iloilo. Regarding sa ato na request sa ato na dugo, no? Yes. If ever ang ato na tawag na pasyente gina-providean ina siya sang tawag na blood request halin sa ato na mga hospitals. So ina siya na blood request amo na ina siya diri dalon sa ato na opisina sa Red Cross pag-present lang sa ato na assessment nato na area. Okay? Kagdadira nato mabalaan if ever may ara kita sang available na blood. So if ever may ara kita na available na blood, gina-provided man na sila namon. Tapos may ara kita sang processing fee na ginabaydan which is na naman na siya na nag-okay naman na sa atin sa DOH, no? Ng processing fee na ina siya para ina siya sa mga pag-examine sa mga sa dugo naton in which gina-examine ang dugo naton sa 5 ka sakit, ang HIV, hepatitis B, C, syphilis, kag malaria. Okay. Ang ini, sir, nga pag-request nila sa nga dugo sa inyo dira sa may PRC, may bayad ini or like for example makakita naman sila sa nga donor amo na iya ang ang mahatag sang dugo baylo sa ginhulam nila or ginpangayo nila sa inyo? If ever na may ara kami na available na blood, then pwede namon sila matawag, ma-providean sang dugo. Pero if ever kung ang ato na stocks naganubo gid, that's the time na magadala sila sang tawag na donors nila in which diri sa ato na opisina amo pagkuha sang dugo sa ila. Nabatian Bombo Cham si Dr. Carlo Nolan Carado sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter. So sa mga luyag na mag-donate sang dugo, mahimog na mag-walk-in sa Philippine Red Cross o kung sa Hunyo 14 may ara sang patigayunon nga World Blood Donor Day kag ginaagdagit sang Philippine Red Cross ang aton nga mga pumuluyo nga mag-donate sang dugo sa diri sa isa ka dako nga mall sa may Mandurriao, Iloilo City, umpisa alas 10 sa aga tubtob alas 3 sa hapon. Since nati sa subong nagataas ang kaso naton sang dengue diri sa probinsya sang Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Lindsay Bade sa mga kabombot at mahimo nga masugpunan mo kabuhi sang imo sinisig kapariyo. Pinagi sa pagdonar sang dugo kag may madamo man sini iyang kayuhan sa ikayong lawas ang matugas sang regular blood donation. Sa aton sinimatag palamati. Ti kinanglanon sumong ang imo sini nga dugo, kinanglanon ang imo sini iya nga pagkabaganihan voluntaryo sini nga pagdonar sang imo sini nga dugo para sa aton sini nga mga kabombo. Dugang nga mga balita kag impormasyon aton sini nga patpaton sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manayanaya nga gabi or manayanaya sini nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sa babae nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang sa katawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang 2 tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o delirium. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrance, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
Halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman,
Wala man ako nagapanigrilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Hello and good afternoon, Gid. Sa intanan mga kabombo, 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Beautiful Wednesday afternoon. Ini si Tita Regine. Welcome everyone sa kahapon lamang program dito sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. How's your morning so far? Kunangin nami, Gid, no? As in, hirit na hirit, well, tuloy-tuloy lang until this afternoon, until the day ends. But, kung medyo palpak, sige lang, we still have time para nga magbawi, di bala, and smile sa gihapon. Good afternoon sa liwat, sa inyo tanan, mga kabombo, sa atong dira nga mga suki. I'm sure, ara lang gid kamo dira, especially ang ara subong sa tagsa ka mga panimalay, sa mga kaumhan, sa mga banwa-banwa. Hello, mayong hapon gid sa inyo, sa mga senior citizens naton dira. It's your nap time. Everyone's nap time. But anyway, pasado las 2 na. I hope awake na kamo dira. Nagatinlo-timpla na kamo sa inyong pangkape-kape sa sininga mga inoras, ang iman, medyo sosyal, hot lemon juice. Well, anyway, sa sininga hapon, mga manami nga mga istorya, as usual, ang inyong mabatian, ginpadala diri sa aton nga mga letter senders, nga kamo, pwede man, mga letter senders, just like them, nga nag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, ang iba nagsulat, kag ginpadala, care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. I hope soon mabaton ko na ang inyong mga sulat nga ginpadala diri nga wala na buksan. Unlike ang ginasagin report ni Bombo Rojen, ginapang buksan ang mga sulat. Hindi pwede. But the fastest is of course, i-email ninyo para direkta ginaya, one click away lang. Mabato na natin diri sa Bombo ang inyong mga sulat. So, let's all get ready and let us enjoy this afternoon's program. Ulop na kita, 17 minutos makalipas ang alas 2. Ari nga ito ang ambahanan para sa inyo. Siyempre, from the Bombo Music Festival, from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Mayong hapon! I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby?
you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Beautiful song on a beautiful afternoon. Good afternoon sa inyo tanan, mga beautiful people. Si Tita Regine is here already. Manag-start ako basa sa aton nga mga kasaysayan. So welcome sa kahapon lamang program on a Wednesday, June 8, 2022. May luyag i-share diri sa aton. Ginapasalamatan naton siya, si Muning Sang Anilaw. And it says, Dear Inday Regine, Mayong hapon sa imo Inday Regine, kasi tanan nga pamati sa sininga programa ang kahapon lamang. Tawgon lang ikaw kay Inday Regine, tungod nga isa na ako kalolo, nagapanuigon sang 80 anyos. Pumuluyo sang Banwa sang Anilaw. Nagapuyo sa isa ka barangay sa sininga Banwa.
In the Regine, tawag lang ako sa hayo nga muning. Naisipan ko man nga magpadala sa ako nga kahapon lamang sa sininga programa. Kag Inday, suguran ko na ang akon nga istorya. Nga hindi ko gid malipatan, tub-tub ako gakabuhi. May nakilala ako nga isa ka babayi, tawgon ta lang kay Jerty. Si Jerty, bag-o lang nag-abot sa amon barangay, halin pa siya sa Banwasang Dumangas sa isa man ka barangay. Mga 17 anyos na ang iya edad, kag diri kami nagkilalahay. Kag namutikan ko nga may love siya sa akon. Love at first sight ang natabo. Kay una pa siya nga nangilala sa akon, kag permi siya sa balay, kay lapitay man lang ang amon nga balay. Abi mo, hindi man gani ako gwapo, apang ako gid ang korsonada niya. Siguro, malakas lang ang sex appeal ko sa mga babayi. Kag sa matuod lang Inday Regine, gwapa man nga pagkadalaga. Kag oo, naluyag man ako sa iya. Kag kung nagapangayaw ako sa iban nga banwa, gaupod gid siya sa akon. Sa pagpangani sang humay sa barangay Lipata, banwa sang Barotac Viejo, nasalaan pagani kami nga mag-asawa na. Abi mo Inday Regine, dako gid ang pagsalig sang ginikanan ni Jerty sa akon. Isa ka bes, nag-upod siya sa akon agud sa pagpamilasyon kay napatay ang akon nga tiya diri man sa amon nga barangay. Pagpuli namon, mga alauna sa kaagahon. Pagabot namon sa balay, siling ko sa iya, idulong ta ikaw. Pero sabat niya sa akon, diri na lang ko matulog sa inyo. Sa bagay, natama gid kalapit ang ilabalay sa amon. Ang ginimo ko, naginhatag ko sa iya ang akon habol kag ulunan, lakip ang banig. Kag ako iya, sa laba namon nga bangko nagtulog. Abi mo, Inday Regine, kung iban lang ang mga babayi, basi, masulay ako. Apang wala gid ako magtandog sa iya, hasta mag-aga, kay para sa akon, siling ko sa akon kaugalingon. Diin, gid na makadto, kung mag-asawa hayron kami, kay wala asang sablag, kay gusto man ako sang iya mga ginikanan. Amugani Inday Regine, daw itlog ang paghalong ko sa iya. Kag sang ulihi, ginhambal ko siya, nga mapakasal na lang kami, kay siya, 18 anyos naman, ako, 20 anyos man. Pero ang sabat niya sa akon, nga mapanegro siya, kay paeskwelahon siya sang iya tiya sa Banwasang Himamaylan. Ang sabat niya, kung pwede, hulaton ko siya hasta makatapos sa pag-eskwela, agud magpakasal kami dayon. Pero sabat ko sa iya, luyag ko na subong nga magpangasawa. Sabat niya sa akon, ay te, kung gusto mo, una ka na lang. Kagsugod sang pagpanegros niya, wala na gid kami komunikasyon sa tagsa-tagsa. Kag makaligad ang pila ka bulan, ginhagad ako sang akon second cousin nga ngalanan talang kay Miloy. Si Miloy nga may ginapangaluyagan nga hingalanan naton kay Norma sa tabok suba lang sang amon barangay. Kag natabuan man nga pakaisa ni Norma, may pakaisa si Norma. Ang iya ngalan amo si Elisa didto. Kag ginpakilala ni Norma sa akon si Elisa, kag ginasunlog nila kani. Kag ang hambal ni Miloy sa akon, pangaluyag bala. Sa pagpauli na namon, susugod sadto, upod na kami ni Miloy tabok sa suba sa pagpamasyal sa iya pakaisa, bisan madalom ang suba, ginalangoy lang namon. Bisan gabaha, ginapalumbos lang namon ang madamo nga rurok, kag maglangoy patabok sa suba, basta makapamasyar lang. Damudumduman ko maang lowa sa bilasyonan, kun mang lamano sa dalaga nga nagasiling, 7 ka bukid ang akon ginlakbay, leon kag tigre ang akon kaaway, way ko baliha ang katalagman kag gabudlay, basta makita ko lang si Inday. Grabe, no? I'm sure sa mga tigulang dira siguro. Sa ulo nyo gini, no? Ang iningal lowa.
But anyways, ato yung pagpadayon, abi mo Inday Regine, wala ko gintana pagluate. Hasta gid nga maakseptar niya ako. Masunod nga si Mana, hinambalan ko siya nga magpakasal kami. Kag nagpasugot man siya. Kag dayon, namalayi kami sa mga ginikanan ko sa ila barangay. Saban mo man sang Dumangas. Kag sunod nga bulan, ginkasal kami sa simbahan sang Dumangas. Sang adlaw sang amon kasal, may sound system. Ang bantugman nga sound system, ang Five Brothers. Kag sang pag-abot namon, madamo na ang mga tao sa balay sang akon asawa. Samtang ginahulat namon ang iban pa nga mga maninay kag maninoy, agod nga magpanyaga. Ginkadtuan ako ni nanay nga nagapanugiron nga yara si Jerte kag si mama niya. Muna ambal niya sa akon. Kag nakibot kid ako. Wala ko man gani siya pagpahibalo ah. So hana ko nga kadtuan sila, pero ginawiran ako sang akon asawa. Kag ang siling niya sa akon, ano, galangot pa ang buot mo sa iyahaw? Sige, kadtui didto kang mag-upod ka sa iya. Sabat ko sa asawa ko, mapakasal bala ko sa imo kung di kita mahal kag palangga. Dayon, sa nagahimos na kami panyaga, ginpasugat ko kay nanay si Jerty kag ang mama niya. Pero pagbalik ni nanay, nagpanugiron siya nga nagpauli na si Jerty kag si mama niya kay nagadali si Jerty nga makapauli nga ginasunod ni mama niya. Kag Inday Regine, samtang nagakinaon kami, wala gid ako magpahilom. Kay ang akon huna-huna sa mag-iloy nga nagpauli. Kag maayo na lang gani nga wala kami magkita ay sa nga okasyon. Basi ano pa ang matabo kung hindi makahimugong si Jerty. Inday Regine, hindi ko gid malipatan ang amon memories ni Jerty, and I could never forget her. Our memories still remain in my mind while I'm still alive on this earth. To make my story short, may anak kami ni Elisa, 6 sila, 4 ka babae, kag 2 ka lalaki. Ang 2 ka lalaki, wala makatapak kolehiyo. Subong man ang 2 ka babae. Ang 2 ka kamanghuran, lunsay professionals. Ang isa, master teacher sa Zaraga National High School, kag ang isa, nakatapos sa kurso nga computer engineering. Abi mo, Inday Regine, madamo gid nga kabudlay ang ako na antos. Hasta makatapos nang sila sa pag-eskwela. Kaya ang akong plano, hindi ko gid pagpaambit nun ang akon mga anak sa kabudlay nga akong inagihan. Kag permi ko sila ginapahanumdum nga tapuson gid ang pagtuon. Kay para sa akon, ang solusyon sang kaimulon, edukasyon. Abi mo Inday Regine, ang ikadua ko halin sa kinagot, di buenas nga bata ko. Kay pagkatawo niya, damo gid ang kuha kong isda. Ginatundaan ako sadto sa baybay nga magpauli ako kay mabata ang akong asawa. Pero ang sabat ko, nga madamo lang ina or sila ang sabat ko matawo lang ina kay 3 na kapampboat ang nadulong nga isda sa Banate. Sang iya pagdako, ginpa-eskwela ko sa primary school kay wala sang elementarya sa amon nga barangay. Pagkatapos sa primary, ginpa-enroll ko siya sa Barotac Nuevo sa St. Paul School sa Barotac Nuevo. Hasta gid nga mag-high school. Kag pag-graduate niya, ginpa-eskwela ko siya sa ISAT, karon ISAT Yuna, kag nakatapos sa kurso nga BS Ed. Kag nakagraduate siya, kag nagkuha sang board exam. Wala siya mag-review sa city, kundi nga nag-home review lang siya, kag nakapasara siya sa board exam, kag nagtudlo siya sa private school sa Banwa sang Zaraga, sang 7 ka tuig, kag nagsaylo sa Zaraga National High School. Sa karon, isa na siya ka master teacher sa iya eskwelahan. Kag kabay pa nga karon nga makatapos siya sa iya nga doctorate degree. Wow. Kag iya na pamana, isa man kasiman Inday Regine. Sang pandemya 2020, permi kami iya pauli pa anilaw, kag ang hambal niya sa akon, tay, kung wala kita kaugalingon nga salakyan,
Paano hindi ikaw permi ka pa uli sa anilaw? Hindi, Regine, hindi man na magpasugot ang akong mga anak, nga mangisda pa ako, kay hambal sa mga anak ko, tay, pahuway ka na sa pagbaybay, sa pagpabaybay. Hambal lang ikaw kung ano luyag mo kaunon, baklon ta. Kaysang una, wala nagamala ang brief mo. Karon, imo na i-enjoy ang kwarta mo. Sa paggamatuod in Regine, na-travel ko na ang the largest city in the Philippines tungod sa akon nga mga bata. Sa atong tagpalamati, in Regine, ang ma-share ko lang sa inyo sa mga ginikanan, kagabataan, nga tinguhaon tagid, nga makatapos ang aton mga kabataan sa pag-eskwela. Kagdiri ko na lang tapuson ang akon nga kahapon lamang sa imong programa sa Bombo Radio, kay sa tanan nga nagapamati isa kahanginan sa programa kahapon lamang. Good day to everyone. May God bless us all. Ang tagpadala sa sulat, Muning sang Anilaw, former barangay captain sang barangay Santa Rita, Anilaw. Okay. Alright. Thank you sa imo. Manang Muning, Sir Muning, Cap Muning sang Anilaw. May gamay kitang matugda sa imong sulat. Sir Muning, again, salamat sa imong story. I am sure bilog na barangay nagatutok dira sa pagpamati isang imong istorya kay tinagambal kag ginyadaan i-text ko ikaw kun basahon ko na. Tigin text agid ka sa duwa gid ka numbers mo. Kag nag-reply ka man sa duwa mo ka numbers. And you said ready na gid ang mga taga-Anilaw nga magpamati isang imong nga kasaysayan. Mayang bala ko, I hope hindi maakig si Mrs. ha? Pero if you can remember well, we had a promo before diri sa KLP. Ang tigulo was One Great Love. Remember that? Basi hindi ay no? One Great Love mo si Jerty. But of course, ang real love, ang true love is si Elisa, nga imo nga asawa. Manang Elisa, hindi ka na simangot ha, ikaw gidyano, ikaw gidya ang true love ni Cap Muning. The fact nga ikaw ang iyagin pangasawa, hindi bala? So siguro no nakibot gito ya si Jerty sa nabalaan niya. Iyaya lang ulang to siguro nga ti gusto mo na yung mga asawa, una ka lang. Nga ginhimo mo kid no. Grabe ka man. Once you decided gali, kaya tinangagad ka na sa iya mo, di ba? Nga gusto mo magpakasal na ka mo, 18 siya, ikaw 20 pa lang, tinagambal ka sa iya, sige na, mapakasal na ta. Pero tinagambal siya, may mga plano pa siya. Still very young. Gusto man siya, no? Why kuya ginabasol si Jerty? Gusto man siya sa iya nga, nanging desisyon nga, she still has to reach ang damo iya nga mga dreams sa kabuhian. Maybe explore the world, ang muna bala, before siya nga mag-settle down. Kag, hindi man sala, nga nagambal siya nga may eskwela pa siya yaanay. Kay considering nga ginaano niya man ginapanumdum niya man ang mga handoman sang ginikanan niya, hindi lang iya nga mga handom, and 18 was still very young to really settle down. Pero wala kaya kahulat, and then nakita mo ining si Elisa, and I guess no regrets ka man. Kaya nagabagan niya siya sa imo, kung gusto mo pa siya, well then sunod ka to sa iya, but you said pakasalan ta kagani, di ba? Kay ikaw ang akon nga palangga. So no reason para nga mag-worry. I just hope over the years na-prove mo gid na sa iya nga siya ang imong nga palangga. Let's hope it has not been an issue sa inyo nga duha. Kabay no nga sing happy man si Jerty sa iyang pangabuhi subong kung maera naman siya nga pamilya. Well siguro amugi na bala nang ginahambal tang akong hindi ukol, hindi bubukol. Who would ever think, no? Nami na to ka mga duwa, why man problema sa side sang iyang family. Pero grabe, in just one snap, no? Nagbuka ka mga duha, and then that's it, for good. Nga wala, nagid ka mo. Kaya
lain na, no? Ang imo nga nangin destiny, and maybe siya lain man ang iyang natuluyan kung may aragid man siya, no? Kung nakapamanagid man siya, kung may family man siya nga iya. But I am sure kung whatever you had remain special, no? Even if wala naman sang feelings para sa isa kag isa, kadi tutok na kamo sa inyo tagsa ka mga families. Wala na galing, no? When you're young and when you're in love, bla do ka impulsive lang gid, yung mag-decide ka dapat maamo na ko ni, so this is it, and then go lang gid dayo, no? So sa iya nga ba hindi pa siya ready, and it cost your relationship. Well, anyway, siguro, no, nakita mo gid ang something nice, something good, and something so significant sa kay Ma'am Eliza. That's why ngati nagdesisyon kaya nga siya ang imong pakasalan. Wow, 6 children kag kanami sa mga nadangtan sang inyong kabataan, and ikaw, you did everything bilang head sa family para nga matagaan gid sang manami nga future ang imong mga bata, and you're so happy, you're so proud sa imong mga kabataan nga amo na sumong ang ilang nadangtan, and equally ang imong mga kabataan so proud of you also sa ginhimo mo nga mga pag-sacrifice para sa ila, sa pagpaninguha mo para sa ila, and ang ilang gratitude, no, would always be there. Kagkanami kiti ang ila concern para sa imo nga hambal this time hindi ka na magpangabudlay, hamba ka lang kung ano liyag mo nga lutua or nga kaunon baklo nato nina, kag pahuway ka na lang sa higad. Kanami ilang gid, no, as in children giving back sa ilang mga ginikanan. So stay happy ha ka mga duwa sang imong wife si Ma'am Eliza. Thank you so much gid sa imo sermoning, kap muning sa pag-share sang sininga istorya sang imong kabuhi. 41 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. We still have more stories to share with you. Magabalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos lang sang pila ka may importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag 45 minutos makalipas ang alas 2, si Dimple may part 2 sa iyang story. Pero bago natin inabasahon, yari na yung mga importante nga kahiwatan sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana tubtob Hunyo 12. Sa June 11, Sabado ina, si Mr. Totong Villaruz and his fantastic band amo ang maghahatag sa aton sang isa ka gabi nga great musical show sa 2 ka oras nga concert at the plaza sumugod alas 6 sa gabi. Sa sini nga event, napulo ka mga concert at the plaza mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. Pagka-Domingo naman, June 12, bukas ang pertahan sa Latolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass sa Latolda. Umpisa, las 11 sa aga. Pangamuyuan ta, ang aton bago na iliher nga presidente kag vice-presidente nga giyahan sila as they navigate our country sining mabudlay nga tion kag bag-o nga mga pagpanghangkat. Plazuela di Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag steady lang kita sa aton nga free, safe nga pagpamalaklon sa aton nga mga lulutuon, mga kinahanglanon naton sa pagpamnindata, bangod sa nga open air setting kag bilang source ng aton nga pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo. Syempre, sa diin ka pa, diri na kita sa The Farmers Bazaar dira sa may Plazuela 2. Kay nahanglan naton mapininda sa mga fresh products like isda, baboy, manok, kag iban pa, bisitahan ta ang The Farmers Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. And then kadto man kita sa upper level parking area sa The Farmers Bazaar para naman sa mga needs naton nga mga ulutanon, mga prutas kag mga panakot. Mayara sa hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking areas para nga mangin mahapos para sa aton nga malakalabot kita dito sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintuko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako ang pamahog kag napakadto na kita sa new normal pero ginapasiguro sa gihapon sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, our traditional public market with a touch of Plazuela 2. And diri na kita sa part 2 sang istorya ni hindi gali Dimple. Sorry it's Gemini sang Guimaras. Sorry nga si Dimple lang ala sa akon nga mind. Si Gemini, remember nyo, may letter siya nga share diri sa aton atong naguba wala ang liabe kahapon, no? Kag ginasukot gid sang iya nga teacher, dapat baydan gid nila. Sige, may part 2 siya sang iya nga story and nagasiling diri, Dear Tita Regine.
Maayong adlaw, liwat sa imo, sa mga nagapamati sa sininga programa. Ako ini, si Gemini sang Gimaras, ang nagpadalaman sa akon nga kasaysayan kahapon, parte sa akon maestra. Sa subong, ako naman iistorya ang kapigaduhon sa ubong. Sa hinubaan man ini sa gihapon, tita. Isaysay ko kung daw ano kami kapigado. Kung nga sa ahaw 50 pesos, hindi kami makabayad kay ma'am. Sugudan ko, sang 7 pa lang ako katuig, sang madumduman ko, tita. Ako, agot sa napulo kami nga mag-ululutod. 6 ang babae, kag 4 ang lalaki. Tita, sa natubuan ako sang buot, sang madumduman ko, 3 ko lang kamagulang ang halos na upod ko sa pagdako. Tawagon ta lang kanday boy, bark, kag diw. Tita, ang amon lugar nga ginatindugan sang amon nga kamalig nga gamay, iya sa mga kabalyero. Ang iladuta, malapad. Si Papa, amo ang nagabantay kag nagahilamon kag panghawan. Si Papa, mapisan magpananom sa mga nagkalain-lain nga mga ulutanon kag kararuton. Tubo kag sandiya. Lapit man kami sa baybayon, gani nagapangita man kami sa amon mga suludanon. Tita, ang akon mga magulang, nagapangidadon sa 13, 11, siyam, kag ako amo ang 7 katuig. Tita, ko magtig-arani, nagabulig na ang 2 ko ka magulang nga mga lalaki sang garab. Tapos kami ni Manang Diw, nagahakot. Si Mama kung magtigang or kung magtigarabot, nagagabot man. Kag kung dalom ang tubig, gahulo man ang buli mo sa tubig. Ang baydanay kung pila ka bugkos ang imo natapos, amo lang ina ang bayadan. Kung maparti na gani ang palay, ang parti namon palay pa, so ibulad, kag kung magmala, amo pagbayo, kag makakaon na kami sina sang bugas nga kanon, tita. May beskis nga hindi ma-treasure, so kami pa na malinas sang palay, nagakalapok ang imo tiil kalinas. Sa bulad, wala problema, basta manami lang ang tiyempo, makapoy naman ang pagbayo, gakakibulan ang kamot mo. Kisa, gakagabihan na mga magulang ko, hala kabayo sang palay, para lang makakaon kami. Kisa, ako nagakatulugan na lang, nga wala pa kakaon. Pukawon ka lang, kung luto na ang kanon. Sa sunod naman yung mga inadlaw, sa dagat naman mapadulong, manginhas sang sikad, butlog, kung ano-ano pa nga mga pakinhason. Dalon sa balay para lutuon, kag sudanon, ipares sa humay, o kon maisman. May best man kisa, tita. Nagapanginhas kami, isa kakabo nga sigay bala, tita. I don't know kung familiar ka. Siyempre, So, ginagamit na nga decoration. Ti isa kakabo, 5 hasta 10 ka pesos. Ti lipay-lipay kami na. Kung makabaligya kami, mabakal kami dayon, agogo or ice candy. Malamig sa tutunlan. Kag iskol bukol sang una, kag may free sa sulod nga mga toys or sing-sing nga plastic, sobra na ina ang amon nga kalipay. Kung bata agid man, no? Makakaon kami sang una sang mabakal sa mga tiyangge nga tagpiso o kundos nga mga junk foods. Hay, doon nakakaon ka lang burger. Tapos mansigtilaw ka mo, kayang isa sunshine, iyang isa muncher, ang isa safari, ang isa Serafina, kagun kisa, laban pang amon pangita sa amon kalanon kaysa sa pag-eskwela. O gali, tita, si Mama, nagapanglabada lang ina siya, kung saan malang siya makalabada, kag nagapanghilot man. Si Papa, amo ang nagapanguma. Tita, kung mag-tig-similya sang bangros, gataris man kami sa kilid katunggan, may net kami sina. Tapos, ginabaligya na namon. Upod ko man na, akon mga magulang, daw ako tabid-tabid lang, tita. Halin sa aga, hasta butong ang hunas nga pang panimilya. Tipunon ang similya, isipon, kag ibaligya. Ang bilisi na, ihatag ni Manong kay Mama, kag ang iban, ilantaw namon sang beta. Tagdos ang bayad magsulod, ti daw sinihan naman. Hehe. So balik ko sa amon pag-eskwela, tita. Si Manong Boy, wala ini siya bag.
Ang iya mga pila ka panid nga notebooks ginapadala niya ni sa amon ni Manang Dio. So isa sina kaadlaw, nagadali-dali kami dalagan tungod nga late na kami. Si Manong Boy, ang iya nga balunan, ginbutang niya sa likod. Sa sobra namon kadali nga apat, si Manong Boy nahulog iya nga balunan sa iya nga likod. Kag amo ang kabangdanan nga naglaptagid ang iya balon sa alagyan. Amon tatlo, pagkita namon, nagutoy-utoy kami kakinadlaw. Kaya ang sudaan ni Manong nga pinirito nga uga, nagtabugid. Ay, sakit-sakit siya namon kakadlaw. Hala, dalaga naman kami. Tungod malayo ang amon eskwelahan sa amon balay. Ginalakat lang namon na. Kinahanglan, hindi ka malate. Kaya kung late ka, may pina nga nagahulat sa imo. Or hindi gani, hindi ka nakasulod sa gate. Si Manong Boy, pagsulod niya na sa iya classroom, magtupad siya sa iya mga classmates. Ginahambalan siya nga, ano ka man, kabaho sa imo lutak. Nagaduko na lang ng akong magulang nga si Manong Boy. Si Manong Boy, amugid ini siya ang halos hindi na makasulod sa eskwelahan. Kaysa iya napasan ang bugat nga responsibilidad. Hindi ka na bala magbaho lutak tita kay halin sa talamnan pakadto sa punong sa baybay kag magpangahoy halos naabagagid ni Manong Boy. Sa bata niya nga edad daw tatay man siya sa amon. Kisa tita si Boy gaupod ni sila ni Bart sa gaguyod na balasang net nga nagapangkuha gurayan. Halin sila alas 5 sa hapon. Puli sila mga alas 10 o kon alas 11 na sang gabi. Maghulat sila kung tigburutong, wala pa na sila kakaon. Lamig kagutom, ila ginaagwanta para lang makadala sudan sa amon nga puluyan, tita. Magpuli sila, punta sang lokay, ila nga sulo, para may kasanag lang sa ila alagyan sa madulong nga kagadihon. Kagulangan, punong, kaghumayan ang ila nga maagyan. Maghanduraw kami gani sang amon inagyan, gatululo gid ang amon nga mga luha. Ang amon naman pagselebrar sang kalag-kalag tita, isa man sa hindi namon malipatan. Kada balay nagasaka-saka kami na, dako kami or damo kami nga mga kabataan, sobra kami 15. Tiupod mo na akon mga magulang, kag ako man tita. Ang amon sulo, lukay sa gihapon. Bugkuson mo na ang lukay nga magtingob, hindi man dali-dali mapatay. Kada balay, kung ano ilaluto, nagahatagit. Magsaka ka, masiling ka lang, pwede ka pangalag. Mga maalwan ang mga tao dito tita, kay daw amuna na ang nakaugalian nila. May dala kami sina nga plastic. Ang unod sang imo plastic, pagpuli mo, nagasara mo. May bayi-bayi, may suman, may ibos, may valenciana. Ti daluna namon sa balay, kag upod man kami kaon. Kingki pa lang sadto ang suga. Next, kung December man tita, sa simbahan kami nagasug-alaw sang bag-ong tuig. Day pastor naghahanda sang pagkaon, kag lipay-lipay gid kami. Tungod damo man mga bata, kag ara man iban nga ginikanan, nagakinanta, kag nagahinampang kami tita. May mga gifts kami nga ginapamutos nila. Dako gid na amon pasalamat mag New Year. Mga alauna o kun alas 2 sa kaagahon, puli na kami sina, kag bit-bit mga pagkaon, kag gift namon. Kag pakita naman kay mama. Balan ko si mama hipos lang, pero gatulo man na ang iyang luha. Sa subong biskan papaano, nakaya namon ang kapigaduhon. Nga halos hindi na kami makakaon. Pagpakanubo sang iban, sa mata nila lutak kami, apang may mga balatyagon kami, nagkakasakitan man. Ano amon mahimo, kay pigado kami. Kabay sa iban, kung sino gani ang hindi makasarang, kag makita nyo nga daw bululigan, tani mabuligan man. Kay sa inyo nga may mga kwarta, basura nyo. Sa amon, do isa na kamalahalon nga dapat tipigan, kag halungan. Sa liwat, ini si Gemini, Sangimeraz, and more power, and God bless. I hope Wednesday ini mabasa, tungod nga gabantay gid ako.
Salamat sang madamo. Gemini, sakto gid, no? Wednesday nato naging basa ang imong nga next letter, part 2 sa imong nga story. Kasadya lang gid, no? Setting aside ang mga kabudlay. Actually, tanan mga kabudlay, tanan mga kung mga pagpanglatas, kung hasta diin nga nakakadto, ang tanan nga mga gid panghimo sang una nga pagpantrabaho, dao mo manina sila naghahatag kolor, no? Sa mga memories naton way back. Kag wa ka nami sa inyong nga lugar, you have your own version sang trick or treat. Nag-trick na ko. So trick or treat, di ba? Sa inyo ya ka nami, no? Kaya pamalay-balay ka mo, you have your plastic, and then mga malagkit amo ang ginahanda sa mga tao. Usual gina, no? Pag pangalag-kalag amo ginaya ang ginapang luto like suman, mga ibos, mga Valenciana, and you had a great time. Hindi ba? At bisan nga lawig na, nga mga tinuig, but until now, hindi siya makakasa imo nga isip. I do not know if you're still doing that. Kanami man, no? Nga i-continue ang ina nga tradition so that ma-experience man sa aton nga mga kabataan. Nga inabala, no? Pwede mo gid ma-introduce sa ila kung sa syudad, trick or treat kadto sa mga malls, tapos dala ka sa imong basket, tapos sudlan sang mga dulce diriya sa aton nga lugar amo ni ang kakalatabo. Kagkasadya, mas masadya pagid gani ina, no? Kati nakita mo bala, no, ang tagsa ka mga pamalay, no matter ano ka simple, no matter ano ka gamay siguro ang ilang luto, pero kung may magpanuktok ng mga kabataan, imagine, tag 15 ka mo kabilog, isa-isa ka mo tapudon gid sa pagpanghatag. Kaya mo naman, syempre, happy ka mo kay pagpuli nyo, napuno, either napuno ang plastic or damo-damo ang ara sa plastic, kag share man ka mo tanan, no? Sa inyo nga pamilya, sa inyo nga pagpauli. So, nami ilang gid. And then your memories also sa Christmas, kung sa diin, ginapangputsan gid ka mo sa mga Christmas gifts para sa isa ka bata, no? Especially ang daw mga inabalang wala hindi common nga makabaton sa Christmas gifts on Christmas Day or on Christmas. It really means something. It really means a lot. Kag there are many people nga nakadawa-dawa and they would love, no, to also do that, especially naka-experience bala sila before sa amo nga sila ang ginaputsan, sila ang ginatagaan. Now that they have grown up and then nakadawa-dawa na sa pagpangabuhi, they also want to let the young ones experience ang inang experience because naintindihan nila, no, kung ano nga kalipay ang ginahatag sina nga act sa mga kabataan, kay ti sila nakaagigid, no, nga sila ang gintagaan. So lipay-lipay na ginan sila katama. So we hope nga ang ini like kamo kung amo nang inyo nga naagyan, subong if okay na kamo, settled na kamo, and you can already afford to give back. Kay kamo naman ang manghatag kanami gid. Nga i-continue, no, ang ina nga tradition. Thank you so much gid sa imong pag-share liwat diri sang another episode sang imong kabuhi. Gemini, sang Gimaras. Well, it is now 2 minutes after 3 o'clock. Why na kita sa nabilin nga oras. Salamat na lang gid sa inyo tanan, mga kabombo. Syempre, may mga ari pa kita diri iban nga mga istorya pero wala ta na ini malabutan. Auntie Rose, buwas na lang niyang imong story, ha. May sulat man diri si Auntie Rose sa Tigbawan. So, risked na lang natin tomorrow. Anyway, salamat gid, and sa iban man nga luwag nga magpadala sa ilang mga stories, so we're really very open nga magbaton sina. Ang hambal ko, no, focus kita sa aton celebration this month, Father's Month. Okay, so pang Father's Day nga mga istorya ang pwede ninyo nga ma-share diri sa aton, or if wala man any stories that you would want nga i-share diri, open gid na, and we will find time para nga mabasa ang inyo nga i-share diri sa KLP. So gani, isulat nyo na ina and ipadala lang, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man mahilig ka mo yan sa gihapon nga magsulat, especially ang mga seniors natin dira, no problemo.
Pwede gid nga isulat sa gihapon and then ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balik ako buwas. Madaming salamat sa inyo tanan sa gihapon ninyo. Lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.